Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras diri sa DYFM Bombo Radio, Iloilo, 46 minutos na nagaligad sa alas 4 sang aga. Mayong aga kalibutan, mayong aga, Western Visayas, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita subong sang Miyerkules, Enero 14, 2025. Sa aton nga mga talalupang doon nga balita subong nga Miyerkules sang aga, Palace Press Officer Claire Castro nag-file sang report sa National Bureau of Investigation kon NBI nahunungod sa iya ginpahayag grave threats batok dari sa iya. Sa iban pa natin talalupang doon nga balita, ang Department of Interior and Local Government o kun ang DILG nagalunsyar sa Special Task Force agod investigaran ang ginapaso ni irregularidad sa Bureau of Fire Protection. Sa ang tinalikdan lang nagpadulong diri sa Iloilo si SILG o Secretary of Interior and Local Government Junvic Remulla kag naghambal nga ang masunod nga investigaran amo ang ahensya diri sa Bureau of Fire Protection bangod madamo sa nga may na-receive ini nga mga information nga may ara man sa mga nagakatabo nga corruption or alleged corruption sa sulod man sa ahensya. Sa iban pa nato na talalupang doon nga balita, death toll sa pag-collapse sa landfill sa bahin man diri sa Cebu City nagsaka na diri sa 13. Kaga ang nasambitan man diri nga lugar gimpaidalo man diri sa state of calamity. Sa iba pa nato nga talalupang doon nga balita, 14 ka mga top notchers sa Philippine Nursing Licensure Examination 2025 sa West Visayas State University lunsay lunsay diri nagalin sa probinsya sa Iloilo gimpasidunggan sa Iloilo Provincial Government. Kag sa ibang pa naton nga balita, sa balita lokal kag sa police report mga nagrambol sa isa ka fast food chain napasakaan na sa kaso nga alarm and scandal kag malicious mischief kahapon nga adlaw. Oras diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, 49 minutos na nagaligan sa alas 4 sa aga. Si Palace Press Officer Under Secretary Claire Castro nag-report ini sa bahin sa NBI o kon sa National Bureau of Investigation bangod sa isa man diri ka post sa Facebook, no, o sa social media nga gin-post diri or ginpagwa diri sang self-claimed diehard Duterte supporters o kon DDS nga naga-imply sang kung tan-awon naton do pagpanakit or amo to ang gin-report diri ni Palace Press Officer Claire Castro kag do kung magpanaog ini siya kuno sa pwesto sa iyang government post ano ina siya, no, or makagom ni siya sa pagpanakit. And so no diri kay Castro ang post agin pagwa diri sang Enero 2 sang isa ka Facebook page nga Luminous by Trixie Cruz Angeles and Ahmed Paglinawan nga gina-consider diri niya nga isa man ka grave threat, no, sa amo nga post, no, nga dapat kuno diri maintindihan ni Castro nga kun manaog na ini siya, palaglagon na ini siya sa iya diri nga mga allies, ang iya lang diri kuno nga appendix, ang wala man diri or amo lang diri ang parte sang iya nga lawas kuno nga wala sang latay kag ini resulta man sang iya kuno diri nga ginpanghimo. And bisan pa nga ining Facebook page, no,
iya ini ni Angeles kag ni Paglinawan kaya mo ining nakapangalan bala sa Facebook page. Kag as per report diri kay Palace Press Officer Castro nga wala pa diri ma-take down ang post sang time magin report ini niya sa bahin sang NBI. Kag consider ini nga incriminating post kag pirmahan paagi diri sa inisyal ni Paglinawan and ginpahayag man ni Castro nga personal niya nga kilala diri kuno si Angeles, no? Isa diri sa nakabutang nga pangalan sang Facebook page nga nagaserbe bilang isa ka secretary sa Presidential Communications Office o kon PCO ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Apang wala siya sang personal man diri kaya pagkilala man diri abi kay Paglinawan, no? And ining mga tatlo is lunsay man diri abogado ang siling ni Castro nga subong ang iya lang diri nga plano amo lang ang pag-report sa amo man diri nga insidente agud nga kun in kaso kuno may matabo diri sa iya wala man diri biag ginalauman kung anong matabo diri kuno sa iya mayara nasang authority or nahibaluan na diri sang authority kung sino ang posible diri kuno nga maghimo, may pagkakilanlan na diri, may identity na diri ang authority man kung sino man diri ang imbestigahan. And dugang pa diri niya nga huna-hunaon o kung huna-hunaon pa diri danay niya, no? May mga considerations or tan-awon pa diri niya kung ma-file ini siya sa criminal complaint. And this is for the record lang kuno sunod diri kay Castro. And that time kuno sang nabasahan diri niya ang poste do nahadlok man siya kuno para sa iya nga kabuhi, no? Sang nabasa diri niya ang amo man nga post and ginpahayag niya nga do against ini kag amo ini ang nabatsyagan sang una niya nga nabasa kag amo man ni sa gihapon ang iya nga nabatsyagan sang time, no, nga gin-file or gin-report ini niya sa NBI. And nasa apisar ko nga may ara sang freedom of expression, may ara sang kahilwayan ang kada isa diri kuno sa pag-exercise sang freedom of expression, hindi kuno dapat mag-abot sa punto nga hatag man diri sang threat sang iban pa or sa iban man diri nga tawo. And hambal diri niya nga dapat bilang sabat diri naghambal man diri si Angeles kag Paglinawan, the one nga nagpost ini, no, sang gin-mentionar naton kagina nga wala appendix niya lang to kunong wala sang latay. And once nga laglagon ini siya sang iya nga human allies, no. Tihambal diri ni Angeles kag Paglinawan bilang sabat ang pag-report ni Castro sa ilang kuno nga Facebook page sa NBI isa ka tinutuyo sa pagpamigos sa pag-suppress diri kuno sang free speech and expression, and ginpahayag nila nga paagi sa paghimo sa amuman diri nga report kag pagpasanyo sila man or pagpakita man diri sa public nagagamit kuno or gamit diri ang resources sang PCO, Presidential Communications Office, and gintuyo ni Castro ang pagbutang sang chilling effect sa iban nga nagpost sa ilang nga mga opinion kag kritisismo batok sa mga public officials kag pag-exercise ang ila official function sa social media. Ibabatay bala naton ang nangin pahayag sang time nga nag-report ini si Palace Press Officer Claire Castro sa bahin sa National Bureau of Investigation. Ngayon, actually pinaparecord ko lang po, pinire-report ko lang po yung naging Facebook post ng Luminous by Trixie Cruz Angeles and Amet Paglinawan regarding dun sa threats na nailagay nila. Ito'y address sa akin. Sinabi kasi nila na
kapag nilaglag ka ng humans mo, appendix at coccyx mo lang ang walang latay. Resulta ng mga pinagagawa mo. So I really have to report this matter because if something happens to me, at least may nakareport po yung mga taong nagpapalutang ng ganitong klase mga grave threats. Yes po. Sa ngayon po kasi ang bala ko lang ay i-report. Kung magsasampa man lang ako ng kaso, pag-iisipan ko muna. Ba't kailangan ko lang kasing i-report ito para at least nga, kung may mangyari man sa akin, may mga tao silang pwede maimbestigahan. How do you feel now, ma'am, after seeing yung post po? At the time, of course, natakot ka. Kasi hindi ko naman sanay sa death threats eh. Pero kasi sabihin na appendix mo lang ang walang latay, iba ang ibig sabihin nun. Meron itong pagbabanta sa iyong buhay. So yun yung naramdaman ko. At up to now, yun pa rin yung nararamdaman ko, kaya kailangan ko na mag-report. Ma'am, kailan po yung post na yan? January 2. Nandiyan pa din po ba? O... Nandyan pa rin po. Ma'am, ano po yung mensahe niyo po sa kanila? Sa atin lang naman, kung sinasabi nila may freedom of expression sila. Lahat naman tayo dito ay dapat na ma-exercise ang ating freedom of expression. At hindi kinakailangan na kung ikaw man ay nag-o-oppose sa sinabi ng isang tao, ikaw ay magbabanta na sa buhay niya. Hindi po nadadaan ang anumang diskurso sa pagbabanta sa buhay, yung pagiging bayolente. Huwag nilang gayahin ang mga idolo nila. Prior to this post, meron po bang may previews na post towards you? Wala akong napansin. Ito lang kasi yung nakita ko. Kung meron man before, hahalungkatin ko. Personally, ang kakilala ko lang naman ay si Atty. Trixie Angeles. Pero yung a certain Ahmed, hindi ko siya kilala personally. At nagkataon lang, inaako naman yata nutong si Ahmed Pagdinawan yung kanyang post, but it happens kasi na itong Facebook account ay sa kanila pareho nakapangalan. So, I really have to report on this. Anong background? When I made this chucky remark, and then ito, sila yung nag-threaten sa akin. Si Palace Press Officer Claire Castro, no, sa iyadri nga naging pahayag sang nag-report ini sa bayan sa National Bureau of Investigation. So, part of her, or sa iyadri, na gina-consider rin niya as grave threat ini. Actually, bisan siguro, kay ti spokesperson, ini siya, Palace Press Officer, ini siya. Kumbaga, ang masiling siguro naton, doon na, ang kaakig no sa mga tao nga kung kisa ang naga-criticize diri sa administration under kay PBBM or President Bongbong Marcos, no, kung kisa the way nga ti mag-deliver ina siya, magpagwa ina siya sang statement, madamo sa nagapabutyag man diri sa ilang kaugot, but then kay ti known, no, kilala rin niya ang nagpagwa man sa amo nga statement. And kung sa tan-awon lang naton do hindi bidi naton pag-i-consider man ang iyang posisyon, ang alay nga ginahambal diri sa Facebook page, no, nga kumbaga it is a prudent step, no, kay kung amo na iya ang para sa iya nga interpretad rin niya as threat to life, no, or physical harm, especially against diri sa isa ka opisyal, no, ti ang otoridad may-ari man ini sila sang assessment or duty bound, no, nga i-assess man diri whether it constitutes to grave threats sa idalom dari sang layi, no? And ti ko amo niyang iya nga luyag dari obrahon, no, ang pag-report and early reporting, I mean, nga ti ensure diri niya nga ti in kaso na matabo sa akon, imbestigaran niyo ang amo sini nga tawo, imbestigaran niyo bangod prior to this or prior to what happened. Amo ining natabo now nga. Hindi lang man or it does not apply no kay Claire Castro, bisan isa ikaw guro nga ordinaryo nga tao kung may ara ka diba sang threat, no,
gilayon mo ini siya nga gina report, no? Kahit in kaso ano matabo sa akon. But on the other hand, no, ining ginasiling of freedom of expression, no? Isa ka masiling diri naton constitutional right, including diri sa matalom nga kritisismo sa mga public official. Although nga we are not encouraging the masiling naton mga malain na bala or very serious na diri nga mga threats. Siguro nakaapid na di sa bilang isa ka public official ang kritisismo, no? But this freedom does not extend, no, ining language nga naga-imply abe sa violence, physical harm, any political discourse, no matter how passionate. Hindi man siguro dapat kuti miara sa intimidation or threats. And ang response diri ni Angeles kag ni Paglinawan nga amo ining silang nagpagawa dito sang post, no, naga-reframe man diri sang I don't know, masiling nato naga-reframe sang suppression, free of speech, but this argument, no, whether the post naga-deemed abis ang criticism or a credible threat, tikinanglan man diri ay mag-agi sang or mag-agi sa legal nga proseso, hindi man diri sa social media narratives. Proper investigation, due process in case, no, if she will file man diri sang charges batok sa duwa diri ka individual, no, kung duwagi man ini sila, this is a Facebook page. But siguro amo maning kisado pa hanumdo man bala sa ato sa general public, because kung kisado gina at take for granted naton or we took for granted ining masiling naton social media nga tiga pagusto lang kita kung kisasang ginahambal naton. Mind you, no, everyone, nga ti kung ano man diri ang ginahambal mo might maybe used, no, against you, no, especially may ara man diri sang pagpamahog, because we have sa aton man diri nga cybercrime, no, ari ini sa aton nga layi. And siguro for the legitimate, it overall sa imply man diri or ining kaso naga-underscore man diri sang need, no, for responsible online political discourse. And kita man ang klaro bala nga boundary between sa kritisismo, between diri sa threat. Tiari na inisubong sa bahin sa National Bureau of Investigation. A good impartially, no, ma-assess man diri nila ining claims, no, nga ining mga claims abi nga wala sang mga chilling legitimate dissent. And ang iya diri nga payag ti personally ti kilala diri niya, that is why man siguro nga na nakakuha man diri, attracts man diri kay sa pagtan-aw diri naton kung i-compare man bala sa iban nga mga siguro mga social media posts, no, madamo since naka-publicize ini siya, naka-public post ini siya, but then tanawon diri naton pila diring iya nga share, no, wala gani maglabot man diri sa 1,000, but then ang likes and share ya diri is nagalabot man diri sa 1,000 man eh. Kung ikaw siguro i-consider mo diri ang statement man, no, sa duwa,
nga ti ang hambal diri sa post, no, do manog entrada balasang tuig ang balya is that nakakatuwa si Claire Castro sa Chucky series niya na para bang naniniwala siyang siniseryoso siya ng tao. Kala niya di niya na iintindihan ng tao na tauhan lang siya, no? At yang inaasal niya ay umaayon lang sa taong nasa poder o di kaya asawa ng nasa poder. Claire, sana naiintindihan mo na alam naming tuta ka lang. Sana rin sa bagong taong ito, ano ni siya gali, do New Year greetings ni gali kay Attorney Claire Castro. Kaya ang balya, tani ko no sa bag-o man diri subong nga tuig. Subong nga New Year, maintindihan mo nga sa oras, no? Nga gindagdag ikaw diri sang mga humans mo. Amo tong ginahambal naton kag nga human allies. Sa tion nga dagdagon ikaw, laglagon ikaw, ti sin-o pabit kun isang administrasyon Kay sin-o diri ang gina-represent man diri niya how bilang isa ka palace press officer. No? Tido ang hambal pa diri is ang imo lang diri nga appendix ang wala man diri sang lagob or kung tinai mo lang diri ang wala sang lagob, no? Ti sa diri ti appendix mo ang coccyx. And tani ko no maintindihan nga ti tuta ka lang amo ni ko nang hambal sa post. Kaga in kaso por kaso, no? Kung amo manini ko no ang in kaso nga ti maintindihan niya diri ko no nga wala na sa biabi sa pwesto, wala na siya di sang kumbaga wala ni sa iya diri nga posisyon. Amo ni ang matabo sa iya, tinaim mo lang, appendix mo lang, ang wala man diri sang lagob. Resulta ini kuno sang iya man diri nga ginpang obra. Yaan mo na yung nasa taas, no? Hambal diri sa post. Mahirap talaga yan silang gantihan, pero ikaw ay ewan, no? Mandiri siya siguro nasa kumbaga sa posisyon bala. Tiyang balya alam ang hambal diri sa post liwat, no? Or medyo malawig-lawig ina siya. I mean, may pila ina siya ka paragraph, but inang hambal alam namin yung Chucky stunt mo na yan ay di sa iyo, di mo tipo ang nang lalait, di bagay, di mo gamay, bakikaw ka, awkward, no? Awkward. Ang spelling bala sang awkward gado okra, awkward ba, no? Pero sige, sa ikaliligaya mo ayuda kami sa pagpapanggap mong magkaka-level or magka-level kayo ni Liza. Ano ba naman yung magkababayan, di ba? O siya, may bad word. P-New Year sa'yo, AGP, no? So, this statement or this post, no, nga nakagain man diri sa linibo ka share. I mean, linibo ka likes, reacts, pila ka mga komento. Gin-report matapos diri ang pila 2 ka semana ni Attorney Claire Castro. But then, siguro kung makita guro ni Attorney Claire Castro, no? Ang iban pag diri siguro nga mga komento bala sa mga post diri niya or sa mga posted diri nga mga article sa iya. But then kung ang isa ka tawo abi naga-hold bisang madamo abi nga followers, madamo isang engagement, we don't know, no? Kung may ara ini siyang kahit kilala niyo personally, but we don't know dari ang ilaman nga personal relationship. But then makita mo may ara sang personal hate man dari kati kumasaling kita nga ti maybe political implication.
But do nagapakita inis siyang dispute, no? Sa konteksto man diri abis ang political implication. Palala, no? Sang polarization, nagapalala, no? Sang public discourse man diri. And ang duwa diri ka individual, no? Ginistoryahan diri naton si Angeles, but then ang initial to ni paglinawan ang nakabutang dito sa may idalom, no? But then kung tanawon diri naton, kay duwa sila lawyers, no? Duwa sila abogado, or lunsay ini sila abogado. Kag isa ka masiling naton high profile political figures. So mas greater ang kabugaton, mas dako ang weight, no? Bilang mga individual, no, naga-represent diri sa nga administrasyon, no? It is against man diri sang ang ini nga conversation, it is against man diri, or it is about, no, nahanungod ini sa ginasiling naton nga ang ginagamit dito free speech mo ang ginhambal diri ni Angeles paglinawan. Ano kami diri yahaw, no? Ko amo na bala. Wala kami kinamatarong to criticize public official. This sharp edges kama criticism, but para diya kay Claire Castro. She considered this as grave threat, no, sa ginpang hambal diri naton kagina. Tay siguro kung tan-awon mo diri galing kay kung diri siguro naghambal di siya, no. Ngati mag-akto ka lang kung ano ang nagakaigo diri sa imo nga poder, kung ano ka dara ka lang mag-akto to, no. Galing kay may paaman pa diri nga imo lang diri nga appendix, no. Iya diri nga internal organs ang wala man diri kuno sang latay, wala sang lagob, no. Kag may ara pa sa paaman sa dalom nga bad words. So dito nawayo lang dara sa statement, no. Ngati ginpagwa diri kag or ginpagwa sining luminous. Araw naka-flash dira sa ato, basahay no lang ang gimpaama dira sa dalom, no? Ining Facebook page gina-run ini siya daw, or gina-manihar, or ang nagagamit ini is si Angeles kapag linawan. Pero ang initial ya diri sa dalom, no, AGP. Ang nakabutang diri sa dalom. Ang alamaman ni si Trixie Cruz Angeles. But then ang nakabutang diri, or ang isang iya ka initial sa dalom, no, nga AGP is Ahmed Paglinawan, no. Amo na balang ginasiling mo nga they have to act the right man diri, since nga masiling naton ara sila sa posisyon, no. Madamo isang naga-engage diri sa ila. Pero tanawon ambal ni Claire Castro, manungdom siya anay kung ma-file ini siya sang criminal complaint. So, ano man niya, siguro reminder ngati sa general public man diri, hindi lang ni siguro do amon ako mag-post bala, no, sa social media naton, if we are using it against other people, tanawon naton ining mga lingwahe nga ginagamit naton. Kapin pagid kung damo ka bala sang mga followers, damo ka sang mga dako diring imo nga engagement. Dakong imo nga engagement, damo ang imo nga followers. Ambot silingon, damo ang imo nga scope, damo diri ang imo nga ma-influence.
Oras din sa DYFM Bombo Radio, Iloilo 16 minutos na nakaligad sa alas 5 sang aga sa pagpanumbalik diri sang Bombo Reports First Edition. Ma-check man kita sang linya ni Bombo Brian Gonzalez. Bangod sang tinalikdan lang may ara diring nagluntad bala nga rambol sa isa ka fast food chain, no? Diri sa bahin man sang Molo, napasakaan na ini sila kuno sang kaso nga alarm and scandal kag malicious mischief kag ang DILG Mandrian or ang Department of Interior Local Government naglunsyar na ini sila sa Special Task Force agud nga imbestigaran ang ginapaso ni irregularidad sa Bureau of Fire Protection. Amoy nagagiban pa nga mga impormasyon matapos ang pila ka mga panumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for January 11 to 17, 2026. Getting strong and getting bigger in 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Manginihin niyo umpisa alas 6 ng gabi sa Enero 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass pangamuyo naton sa Ginoo nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2026. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on day 2 of the competition, January 24, Saturday. Grander prizes are at stake in Pasigabong Open Category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon. Oras 3 sa DYFM Bombo Radio, Iloilo, 22 minutos na nag-aligad sa alas 5 sang aga. Dugay-dugay i-check man naton diri no ang linya ni Bobo Brian Gonzales na nangod diri sa update sang ining balang nakita diri naton nga nagarambol sa sulod sa isa ka fast food chain no diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, partikular diri sa bahin sa distrito sang Molo nga ara nagani lang po sanay hasta siyempre, ara, ikaw sa isa ka public area, public space, sa fast food chain, madamo sang tawo. Tinagahatag ini sila daan sa services, mandari abi food and services, no? Nahamper ang operation. Subong ko, no? Pasakaan ini sila, or napasakaan na gani, no? Sa kaso, mandari, nga alarm and scandal kag malicious mischief, no? Yan mo gining Mayo balang sampulan. Kay masiling na to and mo nga alburuto gining balatsagon siguro nilang mapaisog-isog no? Patas-taas dungan, no? Kung sino man rin siguro ang sa ila. O kung kung imo lang na rin nga blatsyagon, imo sundon. Nga kung akig ka. Tiwa ay gid inisang pasingadtuan, no? Tuga kagid diri sa gamo, makakita kagid diri kontra kung pataas-taas malang sang dungan, pataas-taas man diri sang isog. Naka-standby sa piyak nga linya si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian. Napasakaan sang kaso Bombo Pulin ang mga involved sa nasambitan niya nga pag ginamo ko narambol sa isa ka fast food chain sa may Infante no sa may distrito iya sang Molo pag adlaw Bombo Pulin. Suno kay Police Major Shelmay Sanglines ang spokesperson sa Iloilo City Police Office, alarm and scandal kag malicious mischief ang kaso nga ginfile batok sa 7 ka involved sa nasambitan niya nga rambol kag may authorized personnel nga nagupod no sa investigador sa Molo Police Station kag tinatigayon na nga mapasakaan na sang kaso ang 7 ka nasambitan niya nga involvado kag ginapanugyan gani sa aton nga mga kapulisan nga sa mga public places kaangay sini nga maminsar gid no ang tagsa-tagsa sa aton ilubi na ang mga pamatanon sa karon ang mga inadlaw abi tungod ang madamo sang event diri no sa syudad sa Iloilo kag ikaw ang mga pagginamo sa nasambitan iya nga mga lugar kung sa di madamo sang tao agud hindi na makadalahig sang iban kag makatuga halimbawa abi dito may mga nagkalagubang nga gamit gati perwisyo sa operasyon nga mabala naton nga daw 24 hours na dara
ang operasyon sa nasambitan iya nga isa ka fast food chain. Pero yari bila pamatian naton likot lang no. Pahayag ni Police Major Shelamay Sangrinas. Nakapahingagaw no pasaka sang kaso subong adlaw ang aton nga molo PNP sa mga nagtugas ang gamo dito sa isa ka fast food chain sa molo. 7 ka mga individual ang ginpasakaan sang alarm and scandal kag malicious mischief. 7 sila tanan ang ginpasakaan sang kaso. Molo PNP ang nagfile sang kaso. Si Police Major Shelamay Sangrinas no Bombopolin kag tinabalan man nga ginareglo pa no sang Molo Police o Molo Police Station magtimbang nga bahin na pang no sa bahin iya sang authorized representative kag sang fast food chain ginadayon nila pa sa sang kaso bisar nagareglahan ay kay tungod mga pagkaon dito nga naglinapta kag may mga gamit mga bangko sa sulod no sang nasambitan nga kalan-an ang nagkalaguba kag damage man sa iya nga property kag ilang operasyon. Dugang sila nga balita nga natipon napasakaan na no sang kaso ang kapitan sa Niway nga nadakpan man sa bypass operation kag tingin pahayagan nga supply sa ilang naghalin ini sa Metro Manila no. Napasakaan na no sang paglapas sa RA 9165 ang nasambitan iya nga kapitan sa may barangay Kanauli no sa Haliway sang Enero 7 tuig 2026 kagati sa separado man gani kagabi ang bypass operation Bombopolin may nadakpan man no sa distrito iya sang Haro kagati sa distrito man sang Lapas no sa diin sa may distrito sa Lapas nakuhaan man no sang 544,000 nga balor suspected siya mga pasado las 8 sang gabi ang nasambitan iya nga isa ka trabahante o waiter dira no ang nagapuyo sa may Lapas ini siya ginkilala kay alias Ronron 38 anyos kagati nahibaluan nga sa Haro nagahalin ang illegal nga droga nga iya ginabaligya sa ila lugar kagati nga mga bumalakal sa mga kaiping nga barangay. Nagpasalig man no ang mga otoridad sa bahin iya sang Provincial Drug Enforcement Agency kon Enforcement Unit kag sa City no Drug Enforcement Unit sa pagpanguna abi ni Police Captain Rocky Jimeno nga apisar dagko pa ako na magagmay nga tawo basta ma-monitor kanila kag ma-verify no nga yara listahan kag makabaton siya sa complaint kag ma-validate nila ang complaint pag patigayon no sang monitoring sila sa bypass operation agad matap na ining mga kahangay sini nga pag-engage illegal nga droga sa subong pagid iya nga tuig 2026 Bombopolin. So far amoy na ang mga balita no nga matipon nagikan diri sa patrol ini si Bombo Brian Gonzales Enriquez, Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamang salamat kay Bombo Brian Gonzales sa gidulong sining report no. So amo ni ang natabo diri sa bahin sa Molo no. Ito sa reminder man diri no nga wala gid sa pasigantuan ko ang mumanaling imo nga aktwasyon no diri man sa bahin sang actually wala man ni ginapili no pamatan-on kung ano man diri siguro ang imo edad kung ti pa una-unahon mo lang ring alboroto ang imo diri nga nabatsyagan wala ka no sa nga may makuha wala ka sa nga madangatan man diri kag ti subong nagahilapit man diri ang mga aktibidades diri sa aton susunod sa Iloilo kabay pa nga ti malikawan ang iniman nga mga hitabo bangod lang sa paisog-isog ting iban ara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon no kung ano pa diri nga mga illegal man nga buluhaton no mo gid huol no para sa damo kita mo to na uyangan ang tiyempo nagkaraguba tong ilang nga gamit no bangod man sa pag gulpiada nga desisyon kag gulpiada man diri nga emosyon no
Oras diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, 31 minutos na nagaligan sa alas 5 sa aga. Dugay check man naton ang linya sang aton nga sister station, ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Sige, ara na sa piyak na linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Duwa ka mga mabaskog nga linog ang na-eksperyensahan kaina o subong gid lamang nga kaagahon. Sa pahayag ni Sir Tolome Maniego, ang research assistant sang PBOX, nga mayara sang 3.3 kag 3.9 magnitude sang nidog nga na-eksperyensahan sa Mayla, Carlota City. Naka-experience ang magnitude or 4 intensity 4 na Carlota City, kagang Canlaon City, intensity 1, kagupod man ang Bacolod City, intensity 1. Kaabiso sila nga kung mayara sila sa mga experiencehan ng mga tremors, pwede gid maka-report sa ilaya nga talatapan. Sa dugang pagid namon nga balita, nagapadayon ang backfilling kag soil covering sang sanitary landfill sang Bacolod City. Sunod sa pahayag ni Sir Mario Sandil, ang Operations Head ng International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated kung ISWIMS, nga posible nga matabo ang pagkulaps ng landfill kung wala na hingagaw ang pagcompact o kung pagtapan sang duta sa mga basura. Inbisitahan kahapon ni Bacolod City Mayor Greg sa tayang area, agud nga check yaron kung bala gina-maintain kag ginasunod sang ISWIMS ang tanan nga mga nakasaad sa kontrata. Ina-compact kung ginatapan ng mga basura suno sa kay Sir Sandil, agud nga kung mag-ulan hindi matiphag ang landfill. Kompleto ang tanan nila nga mga personnel amo nang hindi magkahangawa ang pumuluyo sang Bacolod City nga ti hindi mahaboy o kung makolekta ang ilaya nga mga basura. Sa iban pagid namon nga balita, nagapanawagan ang barangay kagawad sa barangay Pahanukoy sa contractors ang drainage sa nasambit nga barangay nga padasigo ng pagkayo bangod ini ang nagahatag sa kabudlayan sa mga pumuluyo. Sa pahayag ni Kagawad Peter Noble, barangay kagawad sa barangay Pahanukoy, nga madamo na sang reklamo sa konstruksyon sa may drainage sa nasambit nga barangay bangod wala sa gihapon ini natapos sa obra sa kadugay na. Suno kay Noble, 6 na kabulan ang nakaligad sang nasugura ng proyekto apang tubtob sa karon, wala sa gihapon ini natapos bangod utod-utod ang pag-obra sini. Kag suno sa mga pumuluyo, pila na lang kabilog ng mga trabahador ang makita nga gaobra sa nasambit nga project. Apang ang sabat naman sang kontraktor sini nga bangod sa 3 kasadasod nga bagyo nga naglabay sang nakaligad nga tuig amo wala natigayon ang pag-obra sang drainage. Suno sa barangay kagawad nga ginakahangawa sa mga pumuluyo ang madasig nga pagtaas ng tubig kun mag-ulan. Kagti gakatabunan ang dalan sa nasambit nga lugar kun nagataas ang tubig rason nga nagahatag inisang perwisyo sa mga pumuluyo. Sa katapusan namon nga balita, pilaso ng isa ka construction worker matapos ginlaslas sa liog sa iya mismo nga katrabaho bangod sa ginaaligar nga paghurikap sa sitio muning barangay Kabadyangan, Sipalay City. Sunod sa impormasyong nakuha sa Bombo News Team, ginkilala ang biktima nga si Mark Talaver, 37 anyos, residente sa Purok 6, Barangay 5, Sipalay City. Samtang ang suspect naman ang ginkilala nga si Christopher Maalat, 26 anyos, kag residente sang barangay Kabadyangan. Base sa reports ng Sipalay City Police Station, voluntaryo nga nagsungkang suspect sa police station kag ginako ang paglaslas sang liog sang biktima. Ipaluan nga ang asawa ni Maalat ang nagpanugid sa iya nga ginhurikap ini siya ni Talaver sa pribado nga bahin sang iya nga lawas. Ini ang nangin rason ni Maalat sa paglaslas sang liog ni Talaver gamit ang binangon nga nagtugas ang pagkapilas sini sang iya nga liog. Gilayon man nga gindala si Talaver sa Sipalay City Infirmary para sa nagakaigo nga paggulong kag yara na karon sa estable nga kondisyon. Sa karon yara na sa kustodiya sa kapulisan si Maalat para sa nagakaigo nga disposisyon. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Radio Iloilo.
Madamang salamat, Bombo Radio Bacolod. This time, sa ilo kita sa bayan sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Bombo Radio Rojas. Nga Bombo Pauline, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita. Ginalauman diri nga matapos sa sulod sa isa o kuduha ka semana ang Bailey Bridge sa Barangay Aguho, Panay Capiz matapos nga tiini na utod ang katunga nga taytay sa maya nasambit yang barangay. Ginpakigangutan rin namon si Panay Mayor Jonathan Sonny Besa. Iyaging pahayag na nagpromesa mismo ang First District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways nga umpisahan na ang pagkaayo subong nga adlaw. Sunod rin kay Mayor Besa ang pagbiyahe sa mga materyales nagtuga pagid sang delay rason nga ti wala insigida maumpisahan ang nasambit nga taytay. Kaga ang ining Bailey Bridge, isa ka temporaryo lang gid lamang nga solusyon samtang nga tinagahimo pa sang tikan kaginapaningwaan sang local government unit nga ti makakuha sang bastante nga budget sa pagtukod sang panibag-o nga taytay. Kaga naka-standby naman ang mga manog obra sa sining Bailey Bridge agod nga tigilayon na nga maumpisahan subong nga adlaw. Padayon man rin nga nagapanawagan ang alkalde sang duga nga paghangop sa mga pumuluyo sa Barangay Aguho kagagin siguro nga ti mapangitaan sa permanente nga solusyon ang naguba nga taytay. Samtang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas magaumpisa na sa Enero 24 ang early registration sa Department of Education Capiz Division para sa mga estudyante. Napakigangutan rin namon si Izarda Claudette Baliera, ang Division Information Officer sa Department of Education Capiz. Iadrigain pahayag dati ang nasambit na registration para ni sa mga incoming kinder, grade 1, grade 7 kag mga senior high school students. Kag tinutuyo sa nasambit nga early registration amo nga ti masiguro ang bastante nga budget sa numero sa mga estudyante para sa pagbukas sang klase. Kag hugot man diri nga ginadumilian ang pagkolekta sang anuman nga kantidad para sa nasambit nga registration. Dugang padari sa natungdan, mahimo nga ti magpadulong sa pinakamalapit nga mga eskwelahan diri sa amon kung mayara sa mga inquiries na hanungod sa pagparehistro. Samtang sa katapusan namon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, formal diri nga naghingyo si Capiz 2nd District Congresswoman Inday Baby Jane Castro sang gilayon nga pag-untat sang kontrata sang AD Pendon Construction may kaangtanan sa mga proyekto kaangay sang concreting of roads sa Bato-Bato, Mambusaw, Capiz kag widening of Ibian Bridge sa bahin sang Barangay Mianay, Sigma, Capiz. Nagingyo man sang gilayon nga pagtalana sang bag-o nga kontraktor pinaagi sa District Engineering Office sang 2nd District agod nga ti masiguro nga madasig nga mahuman ang mga proyekto. Kay ginalantaw dari sang Congresswoman nga tam-an ka delay ang ining pag-obra sa mga proyekto dari sa bahin sa segundo distrito. Itinutuyo ni sa amo nga tika nga malikawan ang dugang pagid nga perwisyo kag masiguro ang safety sa publiko bangod sa madugay nga kaintangan sa nasambit nga mga proyekto. Tiginahulat na lang ang sabata kag mangintikang sang District Engineering Office para nga ti maumpisahan na nagakaigo yang matikang agod nga mapadayon ang ining mga proyekto sa pinakamadali nga tion. Amoy na mga balita namon diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Pauline. Madamog niya salamat, Bombo Lindsay sa Bombo Radio Rojas. This time sa ilo kita sa bayan sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Kalibo. Welcome mga Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombo Pauline. Mga balita madamon diri tamon sa probinsya sa Gaklan. Nagpadayon na subong nga panyempo ang pilag ka mga highlights in connection sa celebration sa amon diri nga Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival for 2026. Kahapon patigayon man ang ini nga event nga sinaot sa kalye it mga inungang ate, Bali event ini sang mga students
sa Department of Education. So halos madamo man no mga kultura namon di ang nagkadto hapon sining bilog nga hapon yung activities diri sa amon sa Banwas sang Kalibo kag sa amon man diri nga pag-check sa amon nga LGU Kalibo kag event organizer nga Kalibo Santo Niño Atiatian Festival Board magapabilin sa 1.1 million pesos ang igauli nga papremyo sa magakampiyon sa ining tribal big category no sa ikapatigyon nga Kalibo Ati-Atihan Festival contest sa Prapera. Sa ining tribal big category, bali 7 tanan ka mga tribo ang maga-participate sining kategorya kag haom naman ang defending champion nga tribo Linabuanon nga depensahan ang ilang corona. Aside sa ining tribal big category, may harapang tribal small category, modern category, kag balik atik category, kabilugan nga 31 ka mga tribo, subong nga tuig ang maga-participate sa ati-atihan contest sa Prapera. Subong nga panyampo, yara naman sa full deployment na, no? Ang makatapo sang kapulisan nga halos naglabot masubra 2,000, kag nagalabot kapin sa 3,000 kabilugan tanan kaupod na ang mga force multipliers para sa pag-provide man sang security measure sa kabilugan sini nga selebrasyon hasta sa kadlawan sa adlaw sang Domingo. So subong ginabantayan na ang iban pagid nga mga events kag highlights just like tomorrow ang ining ginadagsa man nga higante parade contest kag LGU parade no kag ang ining mga sari-sari nga mga events adlaw-adlaw gabi kag adlaw no diri samon sa Banwas sang Kalibo. Iga patuman man ang signal jamming o pag temporaryo nga pagdula sang signal sang cellular phone sa January 18 morning no 3 hours suno man samon diri nga PNP para pag-provide no sang dugang nga security sa sini nga celebration. Kag subong nga panyampo gina-implement naman ang gun ban diri sa amon sa Banwas sang Kalibo umpisa pa sang nagligad to nga adlaw nga Lunes. Kag sa mga event diri sa amon sa simbahan sa mga deboto ni Señor Santo Niño de Kalibo preparado naman kag naka-line up naman ang mga events no kag ang mga misa kag ang ginatawag bala nga palapak o pagapak diri sa amon diri ina sa amon nga Kalibo Katedral. Samtang dugang paginamon nga mga balita nagapadumduman ang amon nga otoridad sa amon diri nga mga nagabulubaligya bala nga mga vendors nga gamay nga mga vendors nga mga tiyangge mga nagabaligya sa mga utanon kami ara naman na biktima diri sa nga nagamit nga nagbakal bala gamit ang peke nga kwarta 1,000 peso bill ti ara gid nga reminders ang otoridad amon diri especially sa amon mga vendors ni double check gid ang kwarta nga ginabayad sa ila kung may nagabakal kay base kon mayara naman nga pakalat o mayara naman yung nagagamit sang peke nga kwarta kay kalabanan sa mga nabibiktima ang inimalang nga mga gamay nga mga vendors nga konforme malang gani ang ilang ginansya ginakita mabiktima pa sini nga mga manugloko. Amo ni so far mga balita namon dire sa probinsya sang Aklan balik si Ibo Bombopolin. Madamag nga salamat Bombo Michael sa Bombo Radio Kalibo. Para naman rin sa natipon namon nga balita sa syudad kag probinsya sa Iloilo Bombo Radio Western Visayas diri sa bahin sa Iloilo City Police Office relieve diri si Police Colonel Rolando Bulalakaw bilang officer in charge ug OIC sa Iloilo City Police Office kag base diri sa impormasyon nga epektibo ina siya kahapon nga adlaw Enero 13, 2026 kag si Bulalakaw ang pagasaylohon ini siya sa Philippine National Academy ug PNPA kag may ara man nga posible no or may suno man diri sa impormasyon or initial diri nga impormasyon Bombo Radio Western Visayas nga ibalik diri si Police Colonel Kim Ligada bilang director sa Iloilo City Police Office kag sa subong wala pa diri sa ginpagwa nga pangalan kung sino ang magatalos diri bilang OIC sa Iloilo City Police Office kag kung balik-balikan diri naton Bombo Radio Western Visayas gin-relieve diri sa pwesto si Police Colonel Kim Ligada upod diri sa kay Police Captain Jeffrey Delgado sa Iloilo City Police Station 2 sa Lapas. Sa nagligad man diri nga semana bangod sa investigasyon nga ginhambal nga may ara diri kuno sang lapses sa investigasyon sa kamatayon ni duwanya sa Vice Mayor Amy Paz Lamasan. Sa iban pa namon nga natipon nga balita diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo
ginakalipay mandria Bombo Radio Western Visayas sang pipila diri ka mga pumuluyo kaga nagaagi man sa ining kontrobersyal nga aganan flyover sa pahayag diri ni DPWH ug Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. May kaangtanan sa pagpakayo diri sa flyover o kung pagtapos sa flyover siniman nga tuig bangod nga ginapaabot diri nga mas mangin matawhay or mangin matawhay na ang dalagan man diri sa trapiko kag magluwas diri ang pag-agi man sang mga motorista kag sang mga pedestrians sa nasambitan man nga lugar. Kag sunod diri gani sa kay Rene La Chica, pumuluyo man diri or nagaagi man diri sa nasambitan man nga lugar nga kun matigayon diri kuno ang proyekto mangin nabugal ini sang bilog man Iloilo bangod sa madugay na nga issue diri nga usbong no naglunta diri sa bahin man sa flyover o kun inang aganan flyover. Nagapasalamat ini sa gobyerno sa pagpaninguha nga matigayon sang pagkayo man diri sa flyover agud nga mangin matawhay ang pagbiyahe. Kung sang nagligad man diri nga tuig Bombo Radio Western Visayas ang sangguniang bayan man diri sa Banwa sa Pavia nagpadala ini sila sang letter sa bahin man sang office no sang presidente diri kag ginahambal nga kinanglan or nagapangayo man diri sila sang bulig agud nga matapos man no ang nasambitan man nga proyekto. Sa iban pa naton or sa iban pa namon diri nga natipon nga balita diri man sa bahin sa gihapon sa may probinsya sang Iloilo posible diri nga may ara sa transmission sining super flu diri man sa bahin sa Iloilo samtang nagailapit diri ang sunod-sunod nga festival ining kasadyahan sa Kabanwahan 2026 kag ang dinagyang festival apang sunod diri sa Iloilo Provincial Health Office nga indi man ini siya maka-alarma. Sunod diri kay Dr. Rodney Labis ang head sang Iloilo Provincial or ang head sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office o kun IPHO, yadrigin payag nga wala pasubong sang may na-record ang opisina kag mga ospital man diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo sang kaso sa super flu apang posible nga may ara na nga nagsuperer sinibangod dog kapareho lang ining sintomas sa ordinaryo diri nga hilanat Bombo Radio Western Visayas. Ginpathag man diri sang natungdan nga apisar daw parehas lang ini kuno sa sintomas sang ordinaryo nga hilanat ang super flu ang malink man diri sa influenza A virus type H3N2 o kon mas kilala nga subtype K nga gintawag man ini nga super flu bangod sa kada sigon sa nga virus nga maglapta kag ang kabaskogon nga mabatsyagan nga sintomas. Kaangot diri Bombo Radio Western Visayas ang IPHO nakatalana man ini sila nga maghatag man sa libre nga mga face mask optional ini siya sa bahin sa Iloilo Sports Complex sa paghiwaton nga kasadyan sa Kabanwahanan sa Enero 24 kag alcohol apang wala man diri sang restriction. Amay na ang mga natipon namon nga balita diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan bala ini naton kay do asud-asud ining may ara man sang mga insidente bala sa ning mga kapulisan naton Bombo Radio Western Visayas bagod sa nagliga dara sa inyo Bombo Radio Bacolod and subong may ara man or kahapon nga adlaw sa bahin man sang Camp Crame kung sa diin may ara man sa nigluntad diri nga insidente nga ti sila man diri bala mismo Bombo Radio Western Visayas to masiling bala naton diri nga ang credibility diri sa ilang sa public diri man sa aton sa publiko do kumbaga do wala na kita sang enough nga entire diri nga pagsalig man sila kay sila man mismo ang naga-implement or law enforcement agency man diri and la man kita diri nagahambal nga ti in general amo ini sila but Bombo Radio Rojas tumasiling bala naton nga ti do madulaan man kita sa nga pagsalig or amat-amat man diri nga nagadula aton pagsalig Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Pauline kahit dapat kung tani sila ni maga proteger sa mga pumuluyo diri naton ang ila diri gani nga ti moto ang to serve and protect pero ting ila man nga mga kabaro amo man yang sagi nila ka inaway yamakon mo na ang pagsalig subong sa mga pumuluyo although nga ti pipila lang man ini sila nga mga police personnel pero ga kadalahig bala Bombo Pauline ang kadamaan ga kamansahan ang organisasyon sa Philippine National Police
kung mayara sa mga kapulisan nating ila dari nga ang ila dari nga kontra amo man lang ilaya nga mga kaupod man nga mga pulis galing ining natabo abi sa Camp Crame may mga information nga nagsulod prior sa sining natabo nga do naglain bala ang behavior sa sining suspect nga nang buno sa likod ni sang ining biktima pero sila ni nga duha lunsay mga ano man ni restrictive bala bangod nga nalaangot sila sa issue man sa nga pogo ang baga ni sa mga kilala tadi Bombo Pauline basi why bala nag-insaktuan ay kuno sa hatian ay sa nga porsyento Bombo Pao. Amo gani Bombo Lindsay amo ning masiling bala naton to ganubo man abi ang moral ang nagahambal gani diri nga mas maayo ipaidalom ini sila sa dugang pag nga psychological assessment diri kay amo na ning nagakatabo man sa ila nga bahin kun sa diin ti kinahanglan nga mangin matinlo man ini sila kay paano sila mag-implement diri sang peace and order diri man sa aton nga pungsod kung sila man diri mismo ang amat-amat no nagapanubo man diri sa ilang credibility Bombo Michael. Ati amo gidya Bombo Pauline ti dapat sila ya ang maging huwaran bala kag magpakita sang maayo nga batasan sa aton nga kauturan considering sila ang law enforcement pero amo nang nagakatabo ti although hindi man nila in general but kung ano ang akwasyon sang iba nilang kaupod dati ga-reflect din na sa image no sa aton nga Philippine National Police kag syempre bal naman naton subong ang mga padala ang impact sa tawo sa publiko just like sa amo nang nagakinatabo subong nga mga kinagamo involving pa ang mga law enforcer nato labi na gid ang PNP personnel Bombo Pauline. Amo gid Bombo Michael siguro mabalik lang ning pagsalig man diri sa general public no kung mangin posible lamang ini kung mas may ara sang matin-aw man diri nga investigasyon madali kag patas man diri ang pagpanabat no sining mga involved kag matuod-tuod nga reforma kay ti madamo naman sang irregularidad diri sa aton nga mga government agencies no Bombo Radio Bacolod so hindi man siguro tanan Bombo Radio Bacolod. Correct na sa Bombo Pauline, hindi na sa in general, pero somehow ang maapektuhan bala ang mga wala yan nag-ubra. Iti ang mga nag-ubraya sang ila, ito yung mga hindi maayo nga mga buluhaton, pero wala na to sila yaabi labot, na-erase na sila sa picture. Ang kaluluoy diri ang mga matarong kag nagadedikar gid nga mga kapulisan. So sa na-mention gan inimo, mas maayo gid nga maathagan ang publiko id ang investigation kag siyempre hindi floating ang tanan nga pamangkot para ya ma-redeem sa mga kapulisan ang ilang nga dignity kag credibility nga mag-serve ka magprotekta sa pumuluyong Pilipinhon. Bombo Pauline. Exactly, Bombo Mia. Do balik naman diri sa realidad or sa ila man diri nga responsibility kung ano gid ang ila diri nga true purpose and at the same time nga to remind nga wala sa nga labaw man diri sa layi. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo Bombo Radio or Bombo Western Visayas. Madamo gid nga salamat. Nahabatian diri ang aton nga sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Oras 3 sa DYFM Bombo Radio, ililo 54 minutos na ang nakaligad sa alas 5 sa nga gagalabos ng akong tiyempo magasunod na ang dalagkuan nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag magasundan din isang Bombo Reports Second Edition. Ako nakaupo niyo subong nga Miyerkules sang aga, Bombo Pauline Dimitilio Piliora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 milyon ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Ang Oras Philippines Standard Time in punto alas 6 na saga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw sang Miyerkules, Enero 14, 2026. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa top story of the day, Independent Commission for Infrastructure ipaiwayan na ang pag-imo sang referral sa ombudsman bangod kulang sila sa mga komisyoner. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, Department of the Interior and Local Government nagpaandam nga isuspend dukon pa sa kansang kaso administratibo ang mga politiko nga padayon nga nagapaepal. Sa balita lokal, Police Colonel Roland Bulalakaw nga bago lang ginbutang bilang officer in charge ang Iloilo City Police Office kasunod sa pagkakas kay Police Colonel Kim Ligada ginrelieve man kaginsaylo sa PNPA. Sa balita, National Palace Press Officer Claire Castro ginreport sa NBI ang ginaalegar pamahog sa kabuhi nga ginpost sa Facebook page na dayanay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa balita sa luwas ang pungsod, Special Prosecutor sa South Korea naghingyo sang death sentence bato kay former President Yoon Suk-yeol bangod sa pagpatuman sini anay sang martial law. Sa balita sa negosyo, export products ka nga isang piniyasaging kagiban pa nga high demand products makabenepisyo sa unang free trade agreement nga ginpirmahan sa Pilipinas kag United Arab Emirates. Sa sports news sa NBA, Boston Celtics guard nga si Jaylen Brown ginmultahan sa masobra 2.08 million pesos bangod sa iya mga reklamo batog sa pag-officiate sa hampang kontra sa San Antonio Spurs. Kag sa balita sa entertainment, ang K-pop supergroup nga BTS magabalik sa Pilipinas para sa ila World Tour sa 2027. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa lasay saga. Detalye sa mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdo. Kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Ang Oras Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Kagkaroon na sa aton nga mga balita sa top story of the day. Hindi anay makapatigayon sang referral sang Independent Commission for Infrastructure o kon ICI. Kangod sa imbestigasyon sini sa flood control corruption, bangod nga kulang sila sa mga komisyoner. Suno kay ICI Special Advisor Rodolfo Azorin Jr., himuon lang anay nila ang ilang trabaho subong agod nga kun may mag-abot nga bag-o nga komisyoner, handa na sila para makarefer sang bag-o nga mga impormasyon sa ombudsman. Naibuloan nga ang nabili na lamang nga komisyoner amo si ICI Chairperson Andres Reyes Jr. kasunod sang resignation kanday Rogelio Babe Singson kag Rosana Fajardo. Disyembre 2025 sang nagpanaog si Singson bangod sa iya ikayong lawas kag seguridad, samtang nagdepensa naman si Fajardo nga natapos na niya ang trabaho santo sa iyang mandato. Una naman nga nagpahayag ang Malacanang nga luyag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga padayunon sang ICI ang ilang nga imbestigasyon kag trabaho apisar sang sunod-sunod nga mga resignations. Isa lang yung commissioner namin na so we are awaiting for any reappointment ng new commissioner. Wala man lang referral because kulang pa kami ng commissioner. Ang mga personnel naman namin dito is siyempre we just have to wait kung ano yung magiging fate ng ICI. We just continue to do our thing. Kung ano yung mga respective role namin, gawin lang namin yung trabaho namin. So that pagdating ng bagong commissioners, kung may darating, at least naka-ready na for filing yung mga referral na. Si ICI Special Advisor Rodolfo Azorin Jr. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, nagpaandam si Interior Secretary John Vic Remulla nga mahimo isuspend ukon pa sa kansang kaso administratibo ang mga politiko nga padayon nga magagamit sang programa sang gobyerno
para sa ila personal nga interes. Sunod sa tiglikom kabahin inisang implementasyon sang anti-EPAL provision sa General Appropriations Act. Nagapatiman seremolya nga tiuna nga magbalay sang layi nga makahatag sang ipon sa anti-EPAL campaign. Nagpanawagan man ang Department of the Interior and Local Government nga magkuha sang picture kun videos kag mag-report gilayon kung may mga politiko nga nagapa-EPAL. Ginalantaw man subong sang ahensya ang pagtukod sang portal nga kaangay sa sumbong sa Pangulo website agud mas madasig nga makapanugid ang publiko. Pag may violation ng mga politicians, ang tinatawag namin ng mga mamamayan na picturean, i-post sa Facebook at pwede namin imbestigahan. Bawal ilagay ang pangalan na silang nagpagawa, bawal lagay ang kanilang logo, bawal lagay ang kanilang picture. May basic guidelines ang ano nakalagay doon. Project, date awarded, date to be started, contractor, date to be finished, at source of funds. Ayun lang. So, yung anti-EPAL campaign, hindi ho sa amin nakasalalay yan, kundi sa mamamayan. I-report nila para magawa namin ang action. Si Interior Secretary John Vic Remulla, sabahin sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD, una naman nagpasalig ang ahensya nga mangin istrikto sila sa pagdumili sa mga politiko nga magpartisipar sa pagpanagtag sa ayuda nga iya sang gobyerno. Hindi man pagpakatuon ang DSWD social worker o kung workers sa distribution sites kung dito ang mga politiko. Ang oras 6 minutos ang nakaligad sa Lasay Saga. Dugang pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima. Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa Lasay Saga. Kagkaron sa mga balita lokal, ginrelieve si Police Colonel Roland Bulalakaw bilang officer in charge sang Iloilo City Police Office kag Deputy Regional Director for Operations sang Police Regional Office 6. Epektibo ang relief order kahapon Enero 13. Ginsaylo si Bulalakaw sa Philippine National Police Academy o kon PNPA kag nagpungko bilang officer in charge ang Office of the Chief of Staff. Sandig sa order, nagikan sa Philippine National Police ang magabulos bilang Deputy Regional Director for Operations sa Western Visayas. Amo si Police Colonel Arfa Abulkir Salazar Makalangkom. May nagalagaw man nga mga impormasyon nga posible ibalik si Police Colonel Kim Ligada bilang direktor sang ICPO. Sa subong, wala pa sang opisyal nga ginpagwa nga pangalan kung sino ang magabulos bilang OIC sang Iloilo City Police Office. Madumduman nga ginrelieve sa pwesto si Ligada sang Enero 9 bangod sa lapses sa investigasyon sa kamatayon ni Dueñas Iloilo Vice Mayor Amy Paz Lamasan nga naangot sa accidental firing. 8 minutos na nakaligad sa alas 6 sa iban pa nga balita lokal, mag-deploy ang General Services Office o kung GSO sang 327 ka mga street sweeper sa palibot sang syudad para sa palabuton nga Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Niel Ravena, ang head sa nasambit nga opisina, iyagin pahayag nga nagserbe nga simulation exercise ang natapos nga opening salvo sang Enero 10 kag 11. Suno kay Ravena, narealisar sang opisina nga kinahanglan sang adjustment kag dugang nga tawo sa mga area sang Luna Street, Magsaysay Village kag Esplanade 8. Bangod ini ang pick-up point sa mga performers ang kasadiyahan sa kabanwahanan. Suno kay Ravena, mahimo nga maglabot sa masobra 300 ka tonelada ang makolekta nila sa isa ka semana nga mas mataas kung ikumpara sang nagligad nga tuig nga 260 tonelada. Dugang diri magapahamtang man sang 80 ka mga portalet sa mga judging areas, food festival areas kag sa Sunburst Park. Another team that will maintain the cleanliness sang barangay Magsaysay Village, no? And I have assigned trucks, no? So ang aton nga trucks nga maga-mobilize this coming Dinagyang, mga 6 trucks, no? Nga magalibot gid sa area so that ma-ensure nga makolektanan nga
basura no, during the Saturday and Sunday nga event. And we will deploy 327 street sweepers all over the city. This is to ensure nga malimpyo ang atong dalan. Si Engineer Niel Ravena ng General Services Office. Naka-high alert status na ang Iloilo Police Provincial o kon Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO samtang nagahilapit ang kasadiyahan sa Kabanwahanan kag Dinagyang Festival 2026. Suno sa opisina, nagkuha na sila sang 3 ka komitiba nga magatutok sa security, safety kag emergency medical response para malikawan ang paglapta sa mga sakit o kon balatian kag matigayon nga ma-address ang bisan ano nga emerhensya sa adlaw sang selebrasyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, ang head sang Health Service Delivery Division sang IPHO, yagin pahayag nga magadeploy man ang ilang opisina sa mga health personnel, ambulansya kag iban pa nga mga medical resources halin sa mga ospital kag health facilities. Ang deployment sang IPHO magatutok sa mga dakong aktibidad pareho sang food festival sa Iloilo Provincial Capitol kag sa Iloilo Sports Complex nga mangin venue sa mga mayor nga selebrasyon. Ginpathag ni Dr. Labis nga ang una nga deployment ang ginihiwat na sa opening salvo, samtang ang ikadua kag mas dako nga deployment sa Enero 23 tubto 24 sa adlaw sang main competition sang kasadiyahan sa Kabanwahanan kag Dinagyang Tribes Competition. Dugang paniya magapadayon ang koordinasyon sang IPHO sa mga ospital kag iban pa nga mga health facilities agud masiguro ang madali nga paghatag sang serbisyo medikal sa tanan nga mangin kabahin sang selebrasyon. Yes, no. So ang Iloilo Provincial Health Office, membro kita ng medical team naton, and we are actively participating sa mga planning sessions kag sa deployment sa aton nga personnel. So kung man ang mga personnel sa hospitals kag iban pa naton ng mga health facilities dito sa probinsya para nga maka-provide sang services. Pero these deployments magatabo lang galing during our food festival diri sa probinsya Iloilo Provincial Capitol Grounds, and second una sang kimpo sang opening salvo naton kag second deployment naton will be sa highlight na sa January 23 and 24 during the main competition sang kasadyan sa Kabanwahanan and Dinagyang Festival. Si Dr. Rodney Labis. Sa iban pa nga balita, posible nga mayara sang transmission sang super flu diri sa Iloilo samtang nga nagahilapit ang sunod-sunod nga mga festival. Base sa advisory sang health experts, hindi man ini makabig nga makaalarmagid ilabi na diri sa Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, ang head sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office, iyagin pahayag nga wala pa subong sang may na record nga kaso sang super flu sa probinsya. Apang posible nga mayara na sa nagasuprer sini bangod daw kapareho lang ang sintomas sini sa hilanat. Ginpathag man sa natungdan nga apisar daw parehas ang sintomas sa ordinaryo nga hilanat, ang super flu malink sa influenza A virus type nga H3N2 ukon mas kilala nga subclade K. Gintawag man ini nga super flu bangod sa kadasigon sang virus nga maglapta kag ang kabaskugon sang mabatyagan nga sintomas. Although makita naton nga nagataas ang kaso sang flu, pero base sa monitoring naton, ang mga health centers naton way man sang significant increase sa mga consultations nila. Ilabi na sa mga hospitals naton subong no so far sa bed occupancy, way man nagtaas ang bed occupancy tungod sa flu naton ng mga balatian. So same man gid sa actually sa iba naton ng mga flu nga virus. Ang flu naton lain-lain siya nga klase sang virus, pero ang simptoma nga flu is parehas lang ilang ang simptomas na ginatuga. Si Dr. Rodney Labis ang Health and Service Delivery Division. 14 minutos na nakalikad sa lasay saga sa iban pa nga mga balita lokal. Ginkalipay sa pila ka mga pumuluyo kag mga motorista nga nagalabay sa Aganan flyover ang pahayag ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon nga tapuso na ang kontrobersyal nga flyover subong nga tuig. Para sa ila, ini ang magadala sang matawhay nga daragan sang trapiko. Sa interview sang Bombo Radio kay Renela Chica, pumuluyo malapit sa Aganan, iyagin pahayag nga kon matigayon gidman ang pagtapos sa proyekto, matapos naman ang mga isyu nga nagtuhaw bangod sa palpak nga flyover. Nagpasalamat man siya sa gobyerno sa pagtingwa nga mapatuman ang pagpakayo sang flyover, agod mangin mahapos ang pagbiyahe sang mga motorista. Inakalipay man ako, no, personally. Siguro, ang pumuluyo man diri, ang sa interior ng Kabanwahanan,
nga magamit na gidman, mapusla na gidman ang sugudan nga flyover. Kag ini siguro matigayon ni matapos ug magmangin mayo, mangin bugal naman isang Iloilo man no, pamuluyo sa kabilugan nga may ala kita sing flyover. So pa amo ni pinakadako nga flyover, matigayon nga matapos ni. Personally nagapasalamat gid ako no administrasyon Subong nga matapos ini sa bunga tuig, kabay pa matapos ini para magamit naman sa aton mga pumuluyo. Si Renela Chica sa piyang kabahin, dismayado naman ang iban nga mga motorista nga madugay na nga ginapromisa sang gobyerno ang pagkayo sang aganan flyover apang tubtob subong wala pa ini natuman. Bangod sini nagapangitan na lamang sila sang alternatibo nga mga dalan agud malikawan ang mabudlay nga sitwasyon sang trapiko sa lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Augusto Somejo, isa ka tricycle driver, ginpahayag sini nga ila na lang bantayan kun bala matuman gid man sang gobyerno ini nga promisa subong nga tuig. Hello, may ko lang na mabatian yung mga klase, yung mga istorya. Dabilanan ni katuig, 2023, mahumante, 26 na ay mangyapon. Basi hasta 2027 pagid, hasta 28 pagid, nabutan pagid ni eleksyon, di pagid ni mahuman. Di perwisyo sa amon yung mga tricycle driver man kung magbiyahe kung aga, isa do ka traffic nga daan diyo. Tilwas nga gakross ang salakyan halin sa may dika, kapabiya. May Barbara pa Iloilo, ti kabudlay gid. Di mo na kung magbiyahe kami kung aga, ngita lang kami pagi, makalusot-lusot man. Ang driver nga si Augusto Somejo. Sa katapusan ng balita lokal, ginkalipay sang Provincial Drug Enforcement Unit kag City Drug Enforcement Unit ang nabaton nga pagkilala nagikan sa Police Regional Office sang Enero 12. Ginpasidunggan sanday Police Major Dadze de Lima sang Provincial Drug Enforcement Unit kag City Drug Enforcement Unit Chief Police Captain Roque Jimenez III sang medalya ng kadakilaan bilang pagkilala sa ilang mga dinalagon nga kampanya kontra sa illegal nga droga. Sunod sa Regional Office ang award ginbase sa dedikasyon, liderato kag mga operasyon nga naghatag sang dako nga bulig nga punggan ang paglaptas sang drugs sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio kay de Lima iyagin pahayag nga naghatag ang award sang dugang nga inspirasyon kag determinasyon sa ilang nga opisina agod padayon nga pauswagon ang ilang nga programa kag operasyon. Ginpahayag man sini nga ang medalya hindi lang para sa ila personal nga kadalagan kundi para sa tanan nga kapulisan kag personnel nga kaupod sa kampanya kontra sa droga. Fully motivated ang tropa sa Police Drug Enforcement na Provincial Drug Enforcement Unit no kay na-recognize ang aton higher office ang effort no sa kampanya, especially sa pinalikdan lang December namon nga operation. So one of the biggest drug haul ang nakuha sang Police Regional Office 6, of course no ang bulig sang DEOs no, ang especially ang PDEO and CDEO. Si Police Major Dadze de Lima ang chief sang Iloilo Provincial Drug Enforcement Unit. Ang oras Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa takna nga lasay sa aga. Iban pa nga mga balita, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdo. Tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa Lasay sa aga. Sa Balita National, nag-report si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa National Bureau of Investigation kaangod sa ginaligar sining pamahog sa iyang kabuhi. Gintumo ni Castro ang post sang Facebook page nga Luminous by Trixie Cruz Angeles and amet paglinawan sadtong Enero 2. Ang porsyon sang mga post nagsiling kung idagdag si Castro sang iyang mga kaalyado, appendix na lang sini ang wala sang lagob. Sunod kay Castro, kinahanglan niya ini nga i-report para nga pananglitan may matabo sa iya, mayara sang tawo nga maimbisigaran. Ginpahayag man sini nga paminsaro niya anay kung magpasaka siya sang kaso. Kapag nilaglag ka ng humans mo, appendix at coccyx mo lang ang walang latay, resulta ng mga pinagagawa mo. So I really have to report this matter because if something happens to me, at least may nakareport po yung mga taong nagpapalutang ng gintong klase mga grave threats. Sa ngayon po kasi ang bala ko lang ay i-report. Kung magsasampa man lang ako ng kaso, pag-iisipan ko muna. Ba't kailangan ko lang kasing i-report ito para at least nga, kung may mangyari man sa akin, may mga tao silang pwede maimbestigahan. Si Palace Press Officer Attorney Claire Castro gilayo naman nagsabat sa Cruz Angeles kag si paglinawan nga ang pagreport ni Castro sa NBI ang nagapakita lang sa iya tuyo nga pahipuso ng mga tao nga nagagamit lang sa ilang kilwayan sa paghambal. Sunod sa duwa ka abogado, kadamo man sang iban pa nga mga posts kaangot kay Castro apang wala man ini sang bisan isa nga may gin-report sang una sa NBI. Si Cruz Angeles ang kabahinanay sang Presidential Communications Operations Office sang Duterte Administration kag nangin Press Secretary man sang Marcos Administration apang nag-resign matapos ang halos 4 kabulan nga serbisyo. This really is a free speech issue because look, where is the truth? For us, as far as we can see, there are no threats in that post. Instead, filing a report on this is an intention to, there is a clear intent to silence us. So, that being the case, diba, this is an issue of free speech. So, there is no threat. Si Attorney Trixie Cruz Angeles. 22 minutos na nakaligad sa alas sa isaga. Ginrekomendahar sa Department of the Interior and Local Government nga i-dismiss sa serbisyo ang 20 ka mga senior officials ng Bureau of Fire Protection o BFP bangod sang ginaalegar nga korupsyon. Sano kay Interior Secretary John Vic Remulla masobra sa 15 bilyones ka pesos ang ginakolekta sang BFP kada tuig bangod sang siningasay isang pagpangwarta. Ginapreparar man ang kaso batok sa amo nga mga opisyal kag nakatalana nga ipasaka ini sa masunod nga semana. Suno kay Secretary Remulla ang presidente lamang ang sarang nga makakaka sa BFP chief apang naghatag na siya sang iyang rekomendasyon kag nalakip sa ginrekomendar nga kakason amo mismo si BFP Director Jesus Fernandez. Ginhalimbawa ni Remulla ang insidente sa Desyembre kung sa diin ginalegar nagpangayo ang close aid sang fire chief sang 1.5 million pesos kada fire truck bilang kickback. Ginapilit man sang BFP inspectors ang business owners nga magbakal sang safety equipment halin sa ilagan pangpili nga mga supplier. Nagapanglaka ang presyo sang ila suppliers apang nagapamahog. Suno kay Remulla ang BFP nga hindi mag-release sang permit kung hindi mag-comply ang mga tag-iya sini nga mga negosyo. Lahat ng condominium, lahat ng building, lahat ng negosyo, lahat ng kahit warehouse, kahit dental clinic, kahit medical clinic, lahat yan, lahat ng negosyo sa buong Metro Manila, buong Pilipinas, lahat yan dadaan sa fire inspection permit para sa occupancy permit nila. Lahat yan hindi makakakuha ng occupancy permit kung wala silang clearance galing sa BFP at hindi sila bibigyan hanggang bumili sila ng fire extinguisher o sila ang magsusupply sa sprinkler system habang ginagawa yung building. Si Interior Secretary John Vic Remulla. 24 minutos na nakaligad sa Lasay sa aga sa balita na sa luwasang pungsod. Ginhingyo sang Special Prosecutor sa South Korea nga dagdagan sang silot nga kamatayon si Anay President Yoon Suk Yeol.
bangod sa pagpanguna sini sa insureksyon pagi sa pag-implementar anay sang martial law. Sunod sa prosecutor sa Seoul Central District Court, nagplano sandayon kag ang iya former defense minister sang military rule agud nga makapabilin ang former president sa pwesto. Nagugat ang kaso sang gintuyo ni Yoon nga magpatuman sang martial law sang Disyembre 2024 sa South Korea. Inoras lang ang ginlawig sang martial law bangod nagwa ang mga tawo kag nagprotesta samtang naghulag naman ang parliament. Gin-impeach si Yoon kag gin-detain para sa trial sang kaso. Ang pagpanguna sang insureksyon ang mahimo masilutan sang silot nga kamatayon o kon bilog nga kabuhi nga pagkapreso. Naibuloan nga halos 3 ka dekada na halin sang may ginsilutan sang kamatayon sa among nga pungsod. Natala na nga magpagawa sang desisyon ang korte sa Pebrero subong nga tuig. Sa katapusan ng balita sa luwas sang pungsod, masobra na sa 2,000 ka mga tawo ang nagkalamatay sa tunga sang lapnagon nga hublag protesta dito sa Iran. Sandig ini sa United States-based nga human rights activists news agency. Sa numero nga ini sunod sa grupo, 1,850 ang protesters, 135 ang affiliated sa gobyerno, kag siyam ang mga nadala higlang ang mga sibilyan. Ginkumpirma sang isa ka Iranian official nga 2,000 ka mga tawo ang napatay apang iya ini nga ginbasol sa mga terorista. Nagpanawagan naman si US President Donald Trump sa mga taga-Iran nga magpadayon sa pagprotesta. Sa iya latest nga social media post, nagpahayag si Trump nga manug-abot na ang bulig sa Estados Unidos ng Amerika. Una na ini nga nagpaandam nga magabayad ang Iranian authorities sa ila ginahimo nga pagpamatay. Magasapol ang iya National Security Team sa White House agod nga maistoryahan ang iya nga mga opsyon agod nga intrahan ang amo nga dako nga gamo sa amo nga Islamic Republic. 26 minutos na nakaligan sa Lasay Saga. Dugang pa nga mga balita balikanta pagkatapos lang sang mga pahanumdom. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Ang Oras Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa Lasay Saga. Bombo Business News. Pirmado na sang Pilipinas kag United Arab Emirates sa kun UAE ang labing unang free trade agreement sa tunga sang duha ka pungsod. Tuyo sang Comprehensive Economic Partnership Agreement nga mabuhinan ang taripa, mapasangkad ang market access para sa mga produkto kag serbisyo, madugangan ang pagsulod sang investments kag makahatag man sang dugang nga mga oportunidad para sa mga Pilipino sa among nga pungsod. Ginsaksihan man ni President Ferdinand Marcos Jr. kag UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ang pagpirma sa mga kasugtanan kadungan sang Abu Dhabi Sustainability Week. Ang SEPA among unang free trade agreement sang Pilipinas sa isa ka pungsod nga yara dito sa Middle East. Sandig sa inisyal nga mga pagtuon paagi sa sining agreement, mapataas ang export sang Pilipinas sa UAE sang 9.13%. Lakip sa export products nga ginalantaw nga mga benepisyo diri nga kasugtanan amo ang pinya, ang saging, ang canned tuna, electronics, machinery kag iban pa nga high demand products. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ining exchange rate, ganbasa naton sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa kon BSP kag Bankers Association of the Philippines sa kon BOP kahapon sang hapon. 59 pesos and 34 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 60 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 46 pesos and 8 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 80 centavos ang baylo sang Saudi Riyal, 69 pesos and 12 centavos ang baylo sang euro. Mag-resume ang transaksyon subong aga. Sa NBA, gin-anunsyo sang head sang basketball operations sa National Basketball Association nga ginmultahan sang $35,000 o
Kung masobra sa 2.8 million na pesos ang Boston Celtics guard nga si Jaylen Brown. Ini kasunod sa mga komento ni Brown sa social media nga nagareklamo batok sa pag-officiate sa hampang sang Celtics batok sa San Antonio Spurs. Nalutos Sunday Brown sa mga hampang sa score nga 100-95. Partikular nga ginreklamo sang 2024 NBA champion kag Finals MVP ang 20 ka mga free throws nga ginhatag sa Spurs samtang 4 lamang sa Celtics. May 18 man ka mga personal fouls ang Boston samtang 13 ang iya sang Spurs. Naibiluan nga ining 4-time o kung ining 4-time All-Star ang may matunog man nga pangalan bilang NBA MVP candidate subong nga tuig. Sa ato na nga balita sa entertainment. Mahal nga balita para sa mga Filipino armies. Magabalik ang BTS sa Pilipinas para sa ila World Tour sa 2027. Sa announcements ng Big Hit Music, nakalista ang Manila para sa duha ka adlaw nga show sa Marso 13 tubtob 14. Ang BTS World Tour 2026 to 2027 amo ang ilang una nga global performance matapos na kompleto nila ang ilang mandatory military service sa South Korea. Katapusan ka naka-perform ang BTS sa Manila sa Mall of Asia Arena sa tung 2017 para sa BTS Live Trilogy Episode 3, The Wings Tour. Ini nga K-pop supergroup ginabugasan na day RM, Jin, J-Hope, Jimin, Suga, V, kag Jungkook. Balantayan ang ila ipagwa nga ikalima nga album sa Marso matapos ang hiatus ang grupo halin sang 2022. Sa recent announcement sang Big Hit Music, ini nga bagong record ang nagaunod sang 14 ka tracks kag mga available na para sa pre-order umpisa sa Enero 16. Ang Oras Philippines Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa taknang alasay. Saga, kag inyo nabatian banwa mga balita sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw sa Miyerkules, Enero 14, 2026. Balikan ta ang mga headlines sa top story of the day. Independent Commission for Infrastructure ipaiway-anay ang paghimo sang referral sa Ombudsman bangod kulang sila sa mga komisyoner. Ang Department of the Interior and Local Government nagpandam nga isuspend o kung pasakaan sang kaso administratibo ang mga politiko nga padayon nga nagapa-epal. Sa balita lokal, Police Colonel Roland Bulalakaw nga bago lang ginbutang bilang OIC sa Iloilo City Police Office kasunod sang pagkakas kay Police Colonel Kim Ligada ginrelieve man kaginsaylo sa PNPA. Sa balita, National Palace Press Officer Claire Castro ginreport sa NBI ang ginaalegar nga pamahog sa iya kabuhi nga ginpost sa Facebook page ni Anay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa balita international, Special Prosecutor sa South Korea naghingyo sang silot nga kamatayon bato kay former President Yoon Suk-yeol bangod sa pagputuman sini anay sang martial law. Sa negosyo, export products ka nga isang pinya saging kagiban pa nga high demand products makabenepisyo sa una nga free trade agreement nga ginpermahan sa United Arab Emirates kag Pilipinas. Balita sa inampang sa NBA, ang Boston Celtics guard nga si Jaylen Brown ginmultahan sa masobra sa 2.8 million pesos bangod sa iyang reklamo batok sa pag-officiate sa hampang kontra sa San Antonio Spurs. Kag sa balita sa entertainment and K-pop supergroup nga BTS magabalik sa Pilipinas para sa ila World Tour sa 2027. 33 minutos sa nakalikad sa takna ng alasay. Saga kag kami banwa ang inyo ng newscasters. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna nga Lasay Saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Kagkaroon sa aton sining mga talalupandon, diri sa aton sining pagpangalagad sa subong aga ang City Drug Enforcement Unit. Wala kuno sang pasinuhon o kon pasantuhon sa ila sining nagapadayon nga kampanya kontra sa illegal sining droga. Kagagabi lamang may mag-utod sa isa ka distrito diri sa syudad sang Iloilo nga ila sining nadakpan na pinagi sa drug by basta operation sa dinayhanin ni kag ano kadako ang volume sang illegal nga droga nga ila sining na kumpiskar. Samtang sa dugang pagkaroon nga mga talalupandon man diri sa aton sining pagpangalagad, the search is on para sa masunod nga direktor sa Iloilo City Police Office. Kay daw ay sang may pungko gid karon sa ICPO so far kay after nga gin-relieve si Police Colonel Kim Ligada, gin-designate bilang officer in charge si Police Colonel Roland Bulalakaw, pero nakabaton man ini sang relief order kay may reassignment initial sa Philippine National Police Academy. Dapat hingagawo ni sang Philippine National Police Headquarters kag sang Police Regional Office 6 nga mabutangan sang full-fledged nga direktor ang aton sining Iloilo City Police Office. Kay kun hindi nila ini mabutangan kag makalabot kanini sa kay Iloilo City Councilor Nene Dilaliana, tipok gining PNP kag ang Pro 6 mo. Kay nga ti highly urbanized city ang syudad sang Iloilo. Dason why iya sang full-fledged kita nga ICPO director. Kumbaga kung may gira diri sa aton, why ti sang general? Yan ang matabo sa mga soldado, tadi yan ang matabo karon sa aton nga mga kapulisan diri sa syudad sang Iloilo nga wala sila iyasang general. No, pareho na bala sa Iloilo City District Engineering Office. Ginbutangan niya diri sang Department of Public Works and Highways sang hindi qualified nga district engineer kay way kapasar sa qualification standards sang Civil Service Commission. Kundi na akigan sila ni Councilor Nene Dilaliana. Tiyan mo mano ang aton karon nga Iloilo City Police Office, no? Kung hindi kita gusto nga ang syudad sang Iloilo pungkuan sang unqualified nga district engineer, ti masugot ya kita nga ang ICPO, no? Highly urbanized city ang syudad sang Iloilo, tapos wala ya sang mapungko nga full-fledged nga city director. 43 minutos na nakiligad sa takna nga Lasay sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. By the way, ginalagat-lagat man aton karon aton sining connection dito sa may bahin sang Dahig sa the Netherlands. Kay ang isa naton diri Kasimanwa nga lawyer ang nabaton para nga magtuon dito sa The Hague Academy of International Law sa may Peace Palace sa The Hague sa the Netherlands, no? Nagtuon siya to para sa iya zining accreditation para mangin na isa ka international lawyer sa aton sining mga
kabombo, no? Kag ti didto man karon sa dahig yapon ang aton sining former president nga si former President Rodrigo Roa Duterte naka-detain, no? Ti lapit lang to karon sa aton sining Kasimanwa, no? Ang ginatumod naton diri amo si Attorney Kaiser Cordero nga subong tiara sa dahig sa the Netherlands para magtuon, no? Para nga mangin isa ka international lawyer ti kun aton nga daan niya sining balik-balikan sa aton sining mga kabombo pag-abot iya sa mga Ilonggo, no, nga nakaangkon sang distinction nga na accredit abi or na kilala bilang international criminal lawyer. Ang masulod gid sa aton sinedayon nga pinsar si the late Senator Miriam Defensor Santiago nga that time ti na pilian nga mangin isa kon tani sadto ka judge, no, sa may bahin niya sang International Criminal Court o kon sa bahin sang ICC, no, galing bisan na admit dito si the late Senator Miriam Santiago, why siya nakapungko gid kay manti gin pasulabi niya ang pungsod Pilipinas sa gyapon, no. Inline sinimen kaupon naton subong nga agad ri sa aton sining pangalagad live sa aton sining mga kabombo ang aton sining Kasimanwa nga abogado, no, si Attorney Kaiser Cordero, ang CEO and founding partner sang the law firm of Cordero Ejercito and Associates. Sa linya ta Attorney Kaiser Cordero. Sir, good morning gid sa imo kag welcome diri sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Donnie. Donnie, good morning. Yes. Good morning sa tanan nga gapamati, no, sa programa. Oo. Ano oras Especially subong dra akon nga sa mga Kasimanwa. Yes, attorney, ano oras dra subong sa inyo sa dahig? Ang oras diri subong 11:47 sa gabi, midnight. So inugtulog mo gali tani ni Attorney Cordero, sir, kay daw I understand nag-umpisa na ang imo sinadra nga klase sa dahig. Ang training and classes nag-start na sang 3 days ago, Donnie, no? Nagtulog ko na tani, magti-12 na eh. Pasensya Okay nga lang. namukaw anay kami sa imo attorney kay ti interesado gidri ang mga Ilonggo man, no, nga may isa ka Ilonggo lawyer nga ara dara karon nga nagatuon na para sa ano gid ang ining imo nga pagtuon dara Attorney Cordero? Donnie, so special course ini, no? Para ma-accredit kita bilang international practicing lawyer, no, and that para ma-accredit kita to appear before the International Tribunal sa International Permanent Court of Arbitration, International Court of Justice kag International Criminal Court. Tikang ini para kita mahatagan sang certification kag accreditation diploma para maging second o kung pwede maka-appear sa international tribunals. Okay, so anong nag-inspire sa imo Attorney Cordero, sir, nga i-pursue mo ang iniiyang track sa imo sining legal career? Well, ang akon undergrad, no, ang akon pre-law degree, political science, no. So as early as my pre-law degree pa, no, bago ako enroll sa law. Though interesado gid ako sa international law, no, kay amo ini ang field of interest ko gid, Donnie. And so when I applied sa program, kay stringent damo proseso, and that ginkaloyan kita and admitted to the program, I took the opportunity. Kiti ang field of interest naton is in this practice eh. Okay. By the way, pila kamo nga mga Pinoy or may upod ka ikaw nga mga Pinoy sa inyo subong batch sining special course, attorney?
Tatlo kami na mga Pinoy, no? Duha from Manila. Ako ang isa lang Ilonggo. So, to malagsahon kag bulahan sining Ilonggo and ti daw ka significant man sini Attorney Cordero sir kay ti we know nga may mga currently may mga exposure sa mga Filipino lawyers sa international law kay ang pinaka ulihi sinideriti ining ongoing kaso ni former President Duterte dra sa may area sang dahig sa the Netherlands. May mga Filipino kita nga mga lawyers nga ara sa magtimbang sining nga partido kag ti ang nagligad to ang aton sining away sa Permanent Court of Arbitration to sa kaso sa West Philippine City. Mga Filipino nga mga lawyers man to ang nag-away sa to nga nagdaog kita, Attorney Cordero? Correct, Donnie. Insakto ina. Damo gid nga mga Pinoy subong no, interested with pursuing this kay ti specialized practice siya, no, Donnie. And ti kay dugangan pagid sang trial ni President Duterte, no, previous President Duterte. Damo nagaki-encourage nga mag-pursue sang specialized course, no, for international law. And siguro ti daw mangin kuan gid kamo dira, attorney, mangin observer gid kamo dira siguro sa sining natabuan man nga dira ang trial sang kaso ni former President Duterte dira mismo man sa Dahig. May scheduled class kami with the International Criminal Court. Hindi lang gid ko ka-confirm for now kung we are to observe the proceedings with kay open man ang International Criminal Court. Not so strict, no, with the proceedings kay public man siya, ought to be public. We are trying our luck, no, to at least see the proceedings of the previous president. Pero may mga classes kami to be held with the International Criminal Court. Hindi lang ako sure kung ano na mga trial kay nor damo man na proceedings now being undertaken with the International Criminal Court, mostly for the countries in Africa. So, by the way, ano kalawig ni ang inyong special course up to sa inyong accreditation, Attorney Cordero? Ang directed studies until for July ang exam for my examination in Donnie. So stringent din yung grant for the diploma. There are courses that wala may natagaan grant for a diploma out of 100 students, no, more or less. During nung other day it was announced that last program isa lang in grants ang diploma. In other words, stringent ang pag-grants ang diploma. And we are trying our luck until July to obtain a diploma, no, through rigid examination, oral and theoretical, both oral and writing. So until July ang directed studies program, but I'll be back to the Philippines siguro by February mid and take the exam by July. So this will extend until July, Donnie. Okay, so kung matigayon, Attorney Cordero, and ma-accredit ikaw, eventually maka-represent na ikaw or makapang-abogado ikaw sa mga individuals nga may mga kaso sa any international tribunal, Attorney Cordero? Well, Donnie, the international law essentially yung involved here are state, no, individual state. So, well, international lawyers represent a country or a state, no, in international tribunals, except for some other cases where
individuals are subject of the proceedings, like in matters of like commission of a crime for genocide. Like for instance, our previous president is being tried. um i- well, a person or an individual could be subject of an international law, like the international proceedings now undergoing with the International Criminal Court, no, for President Duterte. um if accredited, no, or granted a diploma, it is equivalent to a doctoral, no, degree, and hence pwede gid kita ka represent a country, no, or a state, or an individual being tried in some tribunals, no, where individuals could be properly subject of an international law. Okay. By the way, attorney, ang inyo ni ang Peace Palace sa mga ano ini siya kalayo sa current nga detention facility wherein na detain si former President Rodrigo Duterte? Lapit lang siya doon. Siguro mga 500 meters or 300, more or less. So kalapit lang. Ang Peace Palace holds the International Permanent Court of Arbitration and the International Court of Justice. Ang International Criminal Court ang daw nagseparar siya na building. So lapit lang gid siya, pwede nga ilakton actually. Walking distance gid lang siya. Okay. So pila ka mo subong tanan sa inyong batch mga taga-diin ang iba nyo nga mga kaupdanan na Attorney Cordero? More or less 120 kami from all over the world, Henry. Don, sorry. Okay. Sige. So, kung mag-isoryahanay ka mo da nga mga students in nga special course, I'm sure na bro ka man gorodra sang iba ninyo nga mga upod from other countries ang kaso sang aton nga former president, Attorney Cordero? So far, sa pila ka adlaw na classes namon, no, and lectures, maybe why pa kami kabot sa International Criminal Court, no, na discussion. We hardly seen, discussed, studied the case of President Duterte. Maybe because that's not up for discussion because it's a pending case. I don't know, the sub judice principle applies in the international. I'm not really confident to say this. Kay pending siya mo for trial. And normally, hindi siya up for discussion like in our domestic law, no, the laws up in the Philippines, where we ought not discuss matters or merits of the case pending before the court. No. Well, we're interested to hear actually the case of President Duterte. Pero for the time being, that has not been discussed in our classroom discussion. No. Maybe we did not reach the point of the point of the discussion yet, where that's the subject matter that ought to be discussed. I think, we hope eventually that is discussed, no, in some of the subjects that we have. Meanwhile, wala pa. Except siguro on cases for reparation during World War II. Na-discuss na namon the case of the Japan, Japan's case for the reparation, obligation to pay reparation to the Philippines. Amo pa lang nang na-discuss namon. Topics concerning Philippines, nothing more or less than that. Meanwhile, Donnie. Sige. Attorney Kaiser Cordero, sir, congratulations sa pagkabaton dira sa imo and good luck sa imo sining kurso. We are looking forward nga magbalik diri sa Pilipinas ang kasi manawat nga Ilonggo bilang isa ka accredited international lawyer. Thank you gid sa imo, Attorney Cordero, kag good morning. Good morning, Donnie. Thank you everyone, especially sa kasimano ako sa Banwa Sanduanias.
Okay, diri abit si Attorney Kaiser Cordero diri sa aton sini nga pagapangalagad. On minuto antes ang 7 saga iban sini nga mga balita karon bantayan sa Bombohanay Big Time. Standby, magasunod ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donny Digalan, this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan mangguba sa Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, Enero 14, taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, low pressure area at extension nito naghahatid na ng mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao. Paglakas bilang bagyo posible ngayong araw. Ang Cebu City naman ay dineklara na sa ilalim ng state of calamity. Ang Enero 16 naman ay tinalaga bilang araw ng pagluluksa matapos ang pagguho sa Binalio landfill na kumitil na sa 13 katao. Sandigan Bayan, pinagtibay ang desisyon ay pawalang bisa ng tuluyan ng pasaporte ni dating Representative Saldico. Ang Pilipinas nasa proseso na para naman sa paghingi ng tulong sa Interpol laban sa naturang dating mambabatas. Siya naman na dineploy upang magbantay sa posibleng peligro ng Bulkang Mayon, dinagdagan pa ng Albay PNP, habang pagdagsa naman ng mga turista dahil sa lava flow, isa sa mga dahilan. At sa ating balita sa ibayong dagat, Minnesota at Illinois, kinasuhan ang Trump government dahil naman sa pagpapakalat ng immigration agents. Si US President Donald Trump pinayuhan ang mga mamamayan na nasa Iran na lumikas na ng tuluyan. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Nananatili pa rin bilang low pressure area ang binabantayang namumunsama ng panahon na nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay nasa layong 755 kilometro sa silangan ng Davao City at batay nga sa lahat ng nakalap na data, ito ay posible na maghatid ng mga pag-ulan sa pamamagitan ng kanyang extension. Ang naturang namumunsama ng panahon ay inaasahan na lalakas sa loob ng maghapong ito bilang isang ganap na bagyo at tatawaging bagyong Ada ang kauna-unahan sa taong 2026. Maliban dito, northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa hilagang bahagi ng Luzon na nagpapaulan at nagdudulot din ng malamig na temperatura ng hangin sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, kumala po tayo ngayon ng karagdagan o mga kasalukuyang sitwasyon ngayon dyan sa may Cebu City na idineklara na nga po sa state of calamity. Habang Enero 16 ang itinalaga pong araw ng pagluluksa doon matapos yung pagguho po ng landfill. Kaugnay niyan may nagkalapang report ng Bombo Radio Cebu. Idiniklara ng pamalaan ng Cebu City ang state of calamity para sa buong lungsod dahil sa pagkaantala sa pangongolekta ng basura kasunod ng landslide na naganap noong Enero 8 sa Binalio landfill. Ayon kay Cebu City Councilor Dave Tumulak, ang chairman ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, isinaalang-alang nila ang deklarasyon dahil sa pagkaantala sa operasyon ng pangongolekta ng basura at ang mismong insidente noong Enero 8 kung saan umakyat na sa 13 ang bilang ng mga namatay. Nagpahayag din ng pasalamat ang konsihal sa Barangay Pulog sa Bayan ng Konsolasyon sa pagtanggap ng kasunduan na pansamantalang doon muna magtapon ang Cebu City sa mga nakolektang basura nito sa loob ng 30 araw habang binabalangkas pa ang permanenteng solusyon sa problema sa pamamahala ng basura na nagdulot ng banta sa kalusugan ng publiko. Ang iminungkahing deklarasyon ng State of Calamity ay resulta ng isang pagkasanib na resolusyon na inihain ni na Konsehal Tumulak at Cebu City Councilor North District Joel Garganera sa online regular session ng Konseho ng Cebu City noong Martes, Enero 13, hinggil sa kanilang inilarawan bilang isang grave and tragic incident na nagresulta sa pagkamatay, pinsala, pagkawala at seryosong banta sa kalusugan ng publiko at kapaligiran. Kasunod din ng deklarasyong ito
ay pinahihintulutan ang paglabas ng 30 million pesos mula sa calamity funds ng pamalaang lungsod at maliban sa binaliw ay mabibigyan din ang mga biktima ng sunog sa Barangay Tejero noong nakaraang linggo. Sa kabilang bahagi ng parehong sesyon ng konseho, naghain naman si Konsehal Garganera ng isang corollary motion na nagdedeklara sa Enero 16 bilang araw ng pagluluksa at ang pag-alala sa pagkawala ng mga biktima sa malagim na pangyayari. I move to include in the agenda the proposed resolution to be included in this agenda. One is the declaration of state of calamity that finds legal basis under Republic Act 10121, otherwise known as the Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010, which includes, among others, the occurrence of natural or human-induced hazard. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman mga kabombo, pinagtibay ng Sandigan Bayan, 5th Division, ang desisyon nito na ipawalang bisa ang pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co at ideklara siya na pugante. Ito ay matapos na ibasura ng Anti-Graft Court sa desisyon na inilabas nitong 8 ng Enero ang urgent motion for reconsideration na inihain ng kampo ni Co kaugnay ng resolusyon noong Disyembre 10 ng nakalipas na taon dahil sa kawalan ng sapat na batayan. Binigyang diin ng korte na ang pag-iwas ng isang akusado sa jurisdiksyon ay itinuturing na pagtalikod sa karapatan na humingi ng judicial relief alinsunod sa rules of court at umiiral na jurisprudence. Kasalukuyan nga na nahaharap itong si Co sa 2 bilang ng kasong graft at malversation of public funds. Kaugnay pa yan ng 289 million pesos na standard o substandard road dike project dun po sa area ng Oriental Mindoro. Matatandaan na nauna nang sinabi ni Interior Secretary John Vic Remulla na hinala nila ay nasa Europa itong si Co, partikular na sa Portugal. At mayroon din na impormasyon na may hawak itong Portuguese passport ang dating mambabatas na nakuha niya ilang taon na ang nakalipas. Nasa proseso na ang Pilipinas na humihingi ng tulong sa International Criminal Court Organization o Interpol para sa pag-aresto kay dating Ako Bicol Party List Representative Zalde Co na nagtatago umano sa Portugal. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, mayroon ng utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na formal na mag-apply ng extradition treaty kahit na walang extradition treaty sa dalawang bansa. Kung talagang nasa Portugal na ito ay malaki ang may tutulong ng Interpol para mapauwi na ang dating mambabatas sa bansa. Naharap nga si Co sa kasong graft, malversation at falsification of public documents dahil sa paggawa ng maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Samantala, dako naman tayo sa mga update sa aktibidad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sapagkat binigyang din ito ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na pagpapalakas sa skills development ng mga Pinoy workers at yung export ng Pilipinas sa United Arab Emirates inaasahan daw na papalo sa 9.13%. Yan ay kasunod ho ng pinasok ng mga agreement at partnership ng pamahalaan sa naturang teritoryo. Alamin natin ang update mula kay Bombo Anali Soberano. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na pag-aaral at paglinang sa skills development ng mga Filipino workers. Bahagi ito ng naging pahayag ng Pangulo sa Philcom event sa Abu Dhabi kagabi. Binigyang diin ng Pangulo ang pagsasaprioridad ng lifelong learning sa harap ng hinihinging demand ng makabagong panahon. Ayon sa Pangulo, maraming dumarating na mga bagong teknolohiya at ang susi para makasabay sa takbo ng panahon ay matuto ito. Ipinunto ng Pangulo sa kanyang working visit sa United Arab Emirates ay inilatag na nila ang groundwork para sa mas maraming employment opportunities
sa mga Filipino at para masustene ang momentum ng ganitong oportunidad ay kailangan talaga ng patuloy na pag-aaral. Mahalagaan niya, sabi ng Pangulo, para sa kahit anong uri ng bagong trabahong dumarating ay masigurong handa ang mga Pilipino. Kinilala din ni Pangulong Marcos ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga Pilipino sa pag-unlad ng United Arab Emirates. Nasa humigit kumulang 700 members ng Filipino community sa Abu Dhabi ang dumalo sa PhilCom event na ginanap sa Intercontinental Hotel sa Abu Dhabi. Ayon sa Pangulo, patuloy na nagbibigay karangalan sa bansa ang mga Pilipino sa pamamagitan ng kanilang sipag, husay at mabuting halimbawa sa trabaho at pakikitungo sa kapwa, maging sa pamahalaan at iba't ibang lahi na naninirahan sa United Arab Emirates. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan po ang susi ngayon. Dahil marami pong dumarating na mga bagong teknolohiya, ay hindi po, kailangan tayo matuto. Kailangan patuloy ang pag-aaral natin para lahat ng kahit na anong bagong dumadating na bagong trabaho ay tayo ay handa. Samantala, tinatayang aabot naman sa 9.13% ang inaasahang maitala na export ng Pilipinas sa United Arab Emirates matapos ng daan ang Comprehensive Economic Partnership Agreement o CEPA. Ang CEPA ang kauna-unahang free trade agreement ng Pilipinas sa nasabing Middle Eastern country na magpapalawak sa presensya ng bansa sa pandaigdigang kalakalan. Ang nalagdaang kasunduan ay naglalayong mabawasan o alisin na ang taripa, mapalakas ang market access para sa mga goods and services habang inaasahang madaragdagan din ang pasok ng investment bukod pa sa paglilikha ng mas maraming oportunidad sa hanay ng mga Filipino professionals at service providers sa UAE. Mapapalakas din ng CEPA ang mga umiiral na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at UAE, kabilang ang agreement sa pagsusulong at pagprotekta sa pamumuhunan, pati na ang kooperasyon sa kalakalan, enerhiya, logistics, innovation at turismo. Noong 2024, ipinagmalaki ng pamahalaan na umabot sa $1.83 billion ang bilateral trade ng Pilipinas at ng UAE na kung saan lumalabas na pang-18 trading partner ng Pilipinas ang UAE at kumakatawan sa halos 39% ng mga inilulupas ng Pilipinas sa gitnang silangan. Ngayong araw, Bombo Dennis, balik na ng bansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at bukas at hanggang Biyernes magkakaroon siya ng mga aktibidad dito sa ating bansa. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, inamin ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na may malaking epekto sa kanilang trabaho ang kakulangan ng mga commissioner. Ayon kay ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., dahil sa nasabing problema ay hindi muna sila makakapag-indurso ng mga dapat nakasuhan sa iniimbestigahan nilang anomalya sa flood control projects. Sa kasalukuyan kasi ay nananatiling si ICI Chairperson Andres Reyes Jr. ang natitirang commissioner ng ICI. Magugunitang nagbitiw sa kanilang pwesto sina dating Commissioner Rogelio Singson at Rosana Fajardo dahil sa iba't ibang kadahilanan. Sa karagdagan pa nating mga balita, nilinaw ng abogado ni Yumaong Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral na walang state witness deal na inalok sa kanyang kliyente taliwas sa pahiwatig ni Batangas Representative Leandro Libiste. Paliwanag ni Attorney May de Vinagracia na ordinaryong testigo lamang ang naging alok kay Cabral sa investigasyon sa maanumalyang flood control project at hindi bilang state witness. Ayon sa abogado, hindi kailanman nag-apply si Cabral bilang state witness at hindi rin naman kinumpirma ng abogado na nagkaroon ng ganong kasunduan. Ipaniliwanag pa ng abogado
na ang pagiging state witness ay nangangailangan ng pag-amin ng pagkakasangkot sa anumang krimen na pinag-uusapan na hindi na umano naaangkop kay Cabral dahil wala itong kinalaman sa anumang sabuatan. Bagamat sinabi ni Representative Libiste na narinig niyang inalok itong si Cabral bilang state witness dun sa state witness deal kapalit ho ng pagdidiin kay dating Budget Secretary Amena Pangandaman, mariin itong itinanggi ng naturang abogado. Binanggit pa ng naturang individual ng affidavit nitong si dating Undersecretary Roberto Bernardo na nagsasaad ng tanging si dating Public Works Secretary Manuel Bunuan lamang ang sangkot sa umano'y kickback scheme at ayon kay De Villagracia, sumusunod lamang si Cabral sa mga utos ni Bunuan sa pagbabago ng budget at maaaring walang kaalaman sa masamang layunin sa likod ng naturang mga hakbang. Kinumpirma rin niya ang pag-iral ng parametric formula na ipinagawa kay Cabral na umano'y in-override o kaya naman ay nirebisa ng liderato ng Kamara upang baguhin ang pondo ng mga distrito. Samantala, mga kapulisan naman po na dineploy upang magbantay sa posibleng peligro ng Bulkang Mayon, dinagdagan pa yan ng Albay Provincial Police Office. Ang pagdagsa naman ng mga turista dahil sa lava flow, isa yan sa mga dahilan kung bakit dinagdagan pa ang puwersa doon. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Dinagdagan pa ng Albay Police Provincial Office ang dating 500 kapulisan na naka-duty sa 16 na border control points at 11 evacuation centers kaugnay ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Ang Albay Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Noel Nunez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, mayroong 149 na kapulisan na nagsasagawa ng 24/7 na seguridad sa border control at 121 na tauhan naman ang nagbabantay sa mga evacuation center. Ipinaliwanag niya na ang nasabing pagdagdag ng tauhan ay kinakailangan matapos ang ginawang adjustment sa border control pati na rin ang mas maigpit na pagsubaybay sa mga evacuation center para sa seguridad at pangangailangan ng mga internally displaced persons. Isa pang dahilan na isinasaalang-alang ng kanilang tanggapan ay ang pagdagsa ng mga turista upang makita ang lava flow ng bulkan. Binigyan din ng opisyal na ang karagdagang puwersa ay makatutulong sa mabilis na paglikas sa mga residente na nasa extended danger zones kung sakaling lumala ang sitwasyon ng bulkan at itaas ito sa alert level 4. Tiniyak din ni Nunez na nagsasagawa ng shifting ang kanilang mga tauhan upang mapanatili ang kanilang mabuting kalagayan at kalusugan sa gitna ng pagbibigay seguridad sa lalawigan ng Albay. So as of now, meron po tayong 575 personnel. Nagdagdag lang po tayo na konti lang naman kasi gawa nga nung nagkaroon tayo ng adjustment pagdating doon sa border control. At saka yung dinagdag po natin na evacuation center para po makasigurado po tayo ng kanilang security. So nagdagdag po tayo ng personnel doon. Pati kasama na rin po yung ating mga babaeng pulis para po ma-address po yung mga pangangailangan ng mga kababayan doon at saka yung mga bata. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin 17 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Pinalalakas pa ng Department of Public Works and Highways ang kanilang proseso ng pagsusuri sa lahat ng mga proyektong pang-infrastruktura sa buong bansa. Ang hakbang na ito ay isinasagawa upang tuluyan ng matigil ang pag-aproba ng mga programa na walang sapat na plano at hindi pa naiendurso ng kanilang Development Council. Ayon kay Secretary Vince Dizon, ang pangunahing layunin ng mas mahigpit na pagsusuri ay upang maiwasan ang umiiral na sistema ng palakasan at pagpili at pagpapatupad ng mga proyekto. Dagdag pa niya, mahalaga na ang bawat proyekto ay may malinaw at kumpletong plano kasama ng pag-indurso mula naman sa mga lokal at maging sa Regional Development Council bago pa man ang pagpupondo ng pamahalaan. Binigyang diin ng kalihim na titiyakin ng Department of Public Works and Highways na ang bawat programang pang-infrastruktura
ay nakabatay huyan sa isang bagong sistema na tumutugon sa tunay na pangangailangan ng bawat lugar at komunidad. Sa pamamagitan nito, masisiguro na ang proyekto ay makabuluhan at magdudulot ng positibong epekto sa mga mamamayan. Bukod nga rito ay bibigyan ng prioridad ng Department of Public Works and Highways ang agarang pagtatapos sa mga kasalukuyang proyekto upang mas mapabilis na mapakinabangan ng publiko ang benepisyong dulot ng mga ito. Bombo International News. Kinasuhan ng US State of Minnesota at Illinois si US President Donald Trump bilang bahagi ng pagpigil sa pagpapakalat ng federal immigration agents sa lugar. Ang nasabing pagsampa ng kaso ay kasunod ng pagkasawi ng 37 taong gulang na babae na si Renee Good na pinagbabaril ng Immigration Custom Enforcement Agent. Sa nasabing kaso ay hiniling nila sa federal court na ideklarang illegal ang pagpapakalat ng Immigration and Customs Enforcement agents. Una rito ay sumiklab nga ang kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng Amerika bilang pagkondena sa pagpatay sa biktima. Kumpiyansa naman ang kampo ni Trump na maipapanalo nila ang nasabing kaso kung saan sinabi ni White House Border Czar Tom Homan na kanilang ipinatutupad lamang ang batas na inaprubahan ng Kongreso. Hindi naman nagpatinag si Trump kung saan mas lalo pa anya nilang dadamihan ang bilang ng mga Immigration and Customs Enforcement agents na ipapakalat sa mga lugar. Pinayuhan naman ni US President Donald Trump ang mga mamamayan nitong nasa Iran na agad nang lumikas. Kasunod ito sa paglalapa ng sitwasyon dahil sa lumalalang kilos protesta sa nasabing bansa. Dagdag pa ng US President na natapos na ang lahat ng nakatakdang pagpupulong sa mga opisyal ng Iran. Ilang mga opisyal kasi ng White House ang nagsagawa ng pulong kasama ang mga opisyal ng Iran para matugunan ang problema sa lumalalang kaguluhan doon. Magugunitang aabot na sa mahigit 1,000 protesters ang nasawi sa mahigit 3 linggo ng kilos protesta dahil sa bumabagsak na ekonomiya. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha pa tayo ng update mula sa ating news team. Ang Armed Forces of the Philippines ay pinagpapaliwanag ang grupo ng kabataan at migrante matapos yung na-rescue na Filipino-American na babae dyan sa Mindoro. Alamin natin ang update ni Bombo Bea Pinisa. Pinagpapaliwanag ngayon ng Armed Forces of the Philippines ang mga grupong kabataan, karapatan at migrante hinggil sa naging dahilan kung bakit nasa bansa si Chantal Anicoche na isang 24 anyos na US-based Filipino-American at paano siya napadpad sa Mindoro kung saan siya na-rescue ng militar. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Francel Margaret Padilla, malaking katanungan ang presensya ni Anicoche sa Mindoro kung saan lumalabas din na ang grupong migrante ang siyang nag-ayos sa mga papeles nito para makapunta ng Pilipinas. Ani Padilla, dapat ding bumuo ng kanilang sariling investigasyon at paliwanag ang mga sangkot na grupo upang masagot na din anya ang mga katanungang bumabagabag sa isipan ng mamamayan. I think this would be better off answered by the groups that are stated. No, so there's really this issue, malaking katanungan nga ito, no. Therefore, ang kabataan, ang nabanggit mo nga, migrante at ang karapatan should answer to this. So perhaps they should investigate on this and they have a lot of explaining to do to the Filipino people. Ang tanong dyan, why would a US citizen be here in the Philippines and from the Philippines be even in conflict zones, no? Particularly in Mindoro? Sa bahagi naman ng sandatahang lakas, tinitignan na sinisilip na ng kanilang hanay kung ano at bakit gumagawa ng ingay ang mga naturang grupo para lamang bumuo ng isang diversion sa mga kasalukuyang usapin at issue na kinakaharap ng bansa. Pagtitiyak naman ni Padilla, ang sandatahang lakas ay naglalayon lamang na maprotektahan ang mga kabataan at maiwasan na muli ang ganitong mga sitwasyon at hindi na maulit pa ang ganitong klase anya ng panlilinlang. Sa huli ay hinikayat din ng Armed Forces of the Philippines ang mga grupo na gumawa ng patas na investigasyon hinggil dito at agad ay pagbigay alam sa publiko ang magiging resulta ng mga isasagawa nilang pagsusuri. So tinitingnan natin ito from the Armed Forces of the Philippines. What we are looking at is the grand scheme of things with this, how each puzzle piece fits in this bigger picture. And bakit itong mga grupong ito ay nagki-create ng malaking ingay to perhaps deviate issues or certain things
ito yung tinitingnan from the side of the Armed Forces of the Philippines. So for us, we want to protect the youth na hindi na maulit pa ang mga ganitong panlilinlang. So hinihikayat po namin itong grupong ito to conduct their own fair investigation and inform the Filipino public accordingly with the results of such investigation. Tala nanindigan rin ng Armed Forces of the Philippines na si Anicoche mismo ang nagsaad at batay na rin sa kanyang free will ang desisyon na manatili sa health facility ng hukbong sandatahan at hindi ito sapilitan o nakakulong. Magugunita naman na si Anicoche ang nalikas na individual mula sa kuta ng mga rebelde sa Mindoro nitong Enero 8. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, na-freeze na ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang tinatayang 21.2 billion pesos na halaga ng mga asset o ari-arian kaugnay ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects ayon sa Bureau of Customs. Ayon kay Customs Deputy Chief of Staff Chris Bendijo, kabilang sa mga na-freeze ang bank accounts, e-wallets, insurance policies, mga sasakyan at air assets. Nanawagan naman si Independent Commission for Infrastructure Special Advisor Rodolfo Azorin Jr. sa publiko na makipagtulungan upang mapabilis ang asset recovery at iginiit na may malinaw na commitment ang mga ahensya ng gobyerno sa investigasyon. Inihayag din ni Azorin na isang pribadong individual ang kusang nagbigay ng impormasyon tungkol sa mga luxury vehicles na umano'y konektado kay dating ako Bicol Party List Representative Zaldico. Nilinaw niyang hindi miyembro ng ICI, polis o militar ang source at hindi isinapubliko ang pagkakakilanlan nito para na rin sa privacy. Samantala, nagsagawa na ng unang asset recovery meeting para sa 2026 ang ICI na pinangunahan ni Attorney Renato Paraiso ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Wala naman sa pulong si ICI Chairman Andres Reyes dahil hindi umano maganda ang kanyang pakiramdam. Bago tayo umusad mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang malalaking balita sa puntong ito ho ng Bombo Network News, bibigyan natin ang ating panayam at para sa mga napapanahong paksa. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Representative Rene Luis Co, House Assistant Minority Leader at kinatawan ng Kabataan Party List dyan sa Kamara de Representantes. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Representative ko. Hello po. Good morning, Dennis and Rico. Thank you very much po sa pag-imbita sa programa niyo. Kanina ay meron pong balita sapagkat may pahayag ang Armed Forces of the Philippines at kabilang yung inyo pong grupong kinakatawan dyan sa Kamara na pinasasagot raw doon po sa presensya ng Filipino-American na si Chantal, natagpuan po sa Mindoro. Nakapagbigay na ho ba ng tugon ang inyong panig dyan ho sa patawag o abiso ng Armed Forces of the Philippines? Hindi tayo aware dun sa statement ng AFP, pero matagal na po tayong nagpanawagan din na dapat pong i-release na si Chantal. Ang kaalaman natin, bagamat hindi miyembro si Chantal ng organisasyon na nabilangan ko, Kabataan Party List, siya po ay kabataan at sa kaalaman natin ay nariyan dahil gustong malaman kung anong nangyayari sa Pilipinas. And sa ganyang kaparaanan, bilang civilian po siya, ay wala pong rason para editin na ng ganun katagal sa AFP, sa military camp. And dahil concerned tayo sa pwedeng mangyari sa kanya, may track record ang militar sa intimidation, harassment, torture, lalo na pag matagal sa isang military camp. Ang panawagan natin, i-release na siya sa pinaka-get. I see. Okay, kami ho'y aabang din sa iba pang mga development hinggil ho dito. By the way, sa ibang paksa muna ho tayo, ano ho yung take ninyo dyan sa panig ho ng Makabayan Black dun sa dalawa raw na nilulutong impeachment complaint? Una, laban kay Vice President Sara Duterte. Ito yung ikalawang reklamo laban ho sa kanya sapagkat last year ay nagkaroon ng ilang technicalities at hindi ho ito nag-prosper. And another one is yung laban kay
current President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ano ho ang take dito ng Makabayan Bloc? Well, tungkol po sa impeachment complaints in particular, pinag-aaralan talaga masusi ng Makabayan Bloc, no? Yung mga pagbuo nito. So, for example, narinig din namin na merong nagpaplano, no? Pero sa bahagi naman namin, hindi kami gulat na merong umuugong-ugong na complaints dahil naniniwala tayo na may grounds for both of them, di ba? Na may impeachable offenses silang pwedeng maging basehan ng complaint. Si VP Sara Duterte ay humarap sa complaints last year, no? And si President Marcos Jr. naman ay nakita natin na yung nagdaang taon ay tinest talaga yung kakayahan ng administrasyon. And bigo ang taong bayan sa nakita nilang performance sa bigo sila sa pangakong may pananagutan sa corruption sa flood control projects, bigo sila sa pananagutan sa paano na-handle ng maayos yung unprogrammed appropriations, etc. So, tayo, alam natin may basehan, hindi tayo gulat doon. At pinag-aaralan din natin, no, kung ano mong mga susunod na hakbang ang dapat given yung ganitong kabiguan na ramdaman ng mga Pilipino. Okay. In terms of procedure, paano ho ba yung proseso dyan sa Kamara? Paano kung mauna yung reklamo laban kay former... unahin na natin, iba. Mauna yung reklamo laban kay Pangulong Marcos. Obligado ba ang Kongreso na tapusin muna ito and then yung another case naman na inihain laban sa isa pang opisyal, saka lamang didinggin? O pwede ho itong pagsabayin? Paano ho ba ang sistema? Pwede po itong pagsabayin. Wala pong sequencing na dapat alalahanin. And pwede pong sa isang session, no, ay may multiple complaints siyang makuha tungkol sa multiple complaints for various impeachment officials. Pero again, no, dapat may pag-observe ng 1-year bar rule. So for example, kapag may complaints na na-receive tapos tungkol sa isang impeachment official siya, may isang complaint na either ito yung nauna, no, yung i-recognize na complaint, or yung nangyari noon, no, ay parang may consolidated complaint. Although yung Supreme Court nga ay nag-rule particularly on that, no, na dapat parang hindi inupuan ng section yung complaints, etc. Pero nonetheless, it stands naman. May isang complaint dapat. It should bar yung other complaints for the same official. Pero pwedeng different officials. Sabay-sabay po yan. Malinaw ho yan. Anyway, ang akin hong katandem dito si Bombo Everly Rico. May ilang din punto na nais pong maitanong po sa inyo. Bombo Ever? Alright. Representative ko, sa issue naman po ng maintenance and other operating expenses ng mga kongresista, paano po ba yung nagiging proseso po nito? And clarification lamang din po kung totoo ba na nagiging reward system na po ito sa mga agenda po ng liderato ng Kamara? So, sa bahagi po ng Kongreso ay hindi naman po sikreto na may operation yung opisina at may expenses po ito. Sa bahagi naman natin sa Makabayan Bloc, yung regular na nare-receive ng isang opisina, yun naman din po yung meron tayo. And hindi to tied bilang reward for attendance or whatnot.
and I can't say the same for others, pero sa bahagi po natin, yung miniminta na natin na kung ano man yung nasa regular budget, yun yung ginagamit natin para pang-operate ng opisina. Okay. Regarding naman po dito sa 2026 national budget, sinasabi po ng administrasyon, ito po ay pork-free. Ano naman po yung pananaw ng inyo pong grupo, ang Makabayan Black, sa pambansang pondo po ngayon? Well, ang dami natin talagang naging complaints sa 2026 budget. Ito po yung masusi nating pinag-aralan ng nagdaang taon. And sa atin, marami tayong flag na hindi sana dinagdagan. And at the end of the day, yun po yung nangyari. Nandiyan yung sinatawag nating soft pork allocations, maisip, akap, AIX, lahat po ito ay nagdiminti na ng tinatawag nating patronage politics. Inaasahan natin sa susunod na mga buwan, no, sa 2026 budget, despite yung optics na may limitation naman and may ganong general provisions, hindi naman nagbago na may pork barrel system pa rin. And reinforced ang budget na andyan pa rin yan. So, sa atin, patuloy yung pag-guard natin sa implementation na to. Pero ang kailangan pong mangyari para ma-resolve lahat ng mga gusto nating ma-solve ay may pagbabago sa budget. Ayun. Okay. With that, unless may karagdagang katanungan, si Bombo Ever? That's all, Bombo Dennis. Okay, so thank you so much sa representative ko sa pagsagot po ng aming mga katanungan ngayong umagang ito, lalo na yung mga usaping napapanahon. Thank you so much and good morning. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang kinatawan ng Kabataan Party List, si House Assistant Minority Leader Representative Rene Luis Co, kaugnay ho ng mga paksa ukol dyan sa Kamara de Representantes. Mga kabombo Kastar Nation, sa pang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, yan ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang may Cheddar syrup na may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat complement sa height nila, proud na proud si Mommy. Malaga pong paalala, ang Cheddar syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nakaranas ng harassment mula sa barko ng People's Republic of China ang isang bangkang pangisda ng ating bansa. Sa bahagi po ito ng Baho de Masinloc, nito lamang hong 12 ng Enero. Ito ay kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea. Kaugnay ho ng naturang mga pangyayari, ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ay hinarangan ng naturang barko ng China at pati na yung kanilang Coast Guard vessel ang bangka na Prince LJ habang naghahanap buhay lamang yung mga magsasakat. Ngayon ay hinahanapan na ng tugon ng mga ito sapagkat ginamitan pa ng napakalakas na sirena na pinaniniwalang nakapinsala doon sa ating mga kababayan dahil naman sa presensya ng dayuhang barko na nananatili sa karagatang sakop ng ating bansa. Sa puntong ito ng ating humbalitaan, kunin naman natin sa linya ng ating komunikasyon ang kinatawan mula sa Caloocan, sa ikalawang distrito ng Caloocan, si Representative Edgar Egay Erice. Magandang umaga po sa inyo, Congressman si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico dito sa Bombo Network News. Magandang umaga po. Hi, good morning, Bong. Good morning sa mga nakikinig sa program. Kung unang-una, hindi pa makamove on yung marami ho dito sa 2026 budget,
at maraming mga pagkwestiyon. Pero kayo, dinala nyo mismo sa Korte Suprema yung usapin po ng pork barrel at iba pang issue dyan sa 2026 national budget. Could you please enlighten us about dun po sa inyong naging petisyon sa kataas-taasang hukuman? Ang dinala po namin ni Representative Alayla de Lima sa Korte Suprema ay yung pag-question sa constitutionality nung pagkakalagay ng unprogrammed appropriations. Yung iba naman pong mga items sa program appropriations, hindi naman po namin kinestyon. Yun lamang pong unprogrammed appropriations. Yun lamang po. Okay. So ano ho yung nakikita po ninyo na danger o panganib na posibleng epekto nito na idulot ho sa ating pambansang pondo the moment na manatili yung unprogrammed allocation po na ito, Representative Erice? Yung pong nakaraan na 3 taon, 2023, 2024, 2025 national budget, nakita po naman natin na nagamit yon yung pong unprogrammed appropriations upang masalaula yung budget ng ating bansa, ng ating Pangulo, ng kanyang development plan. Dahil tinanggal po yung mga mahalagang items dun sa program appropriations at inilipat po sa unprogram. At pagkatapos pinalitan ng mga mga anomalous, ghost projects, mga substandard projects. Sa kasaysayan ng unprogrammed appropriation, pinakamalaki. 2019 po, 800 billion mahigit. 2023, 800 billion mahigit. 2024, 700 billion. At 2025, mahigit 300 billion. Nagamit po ito para nga pagpalitin. Kasi po yung unprogrammed appropriations, wala po yung kaakulang katapat na pondo. Halimbawa po, itong 2026 national budget natin, almost 6.8 trillion, yung pong 5.1, yung pong gastusin yun, itemized na gastusin, 6.8 trillion, yung may panggagalingan po yan na definite. Yung 5.1 trillion mula sa mga projected revenues ng ating bansa for 2026 at yung 1.6 sa mga contracted na mga utang. Okay na sana yun. Kaya lang po dinagdagan pa nila ng another 151 billion na unprogrammed appropriations. Ito po ay walang katapat na pagkukunan ng pondo. Kaya po sa Article 7, Section 22 ng ating saligang batas, na maliwanag naman po doon na yung GAA, General Appropriations Act, ay dapat nakalagay doon. Hindi lang yung gagastusin, yung budget of expenditures, kundi kasama po sa inaaprobahan ng Kongreso yung source of financing, yung panggagalingan ng pondo. Kaya po ito ay labag sa konstitusyon dahil may budget of expenditures pero walang panggagalingan ng pondo o source of financing. Ito po yung kina-question namin upang sa ganun matuldukan na hindi na lahat ng mga magiging budget natin mula ngayon hanggang sa mga susunod na panahon wala na talagang unprogrammed appropriations. Okay, Representative Erice, ang akin hong katandem dito si Bombo Ever Rico. May ilang punto rin po na nais pong maitanong po sa inyo. Bombo Ever, with your question. Alright. Kung dako po tayo dito sa mainit din pong pinag-uusapan sa issue nga po ng impeachment sa dalawang pinakamataas po nating opisyal sa ating bansa, kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay Vice President Sara Duterte. Ano po yung posisyon nyo po dito? Sa tingin nyo po ba uusad po ito considering na 2 taon na lamang halos yung remaining po ng atin pong matataas na opisyal para po sila'y umalis na sa pwesto. Sa tingin niyo po ba usad po itong impeachment issue na ito? Well, hindi po natin malaman. Talagang depende po yan sa mga mangyayari. Kasi po, alam naman natin na talaga iginakasa na yung impeachment complaint laban kay BP Sara noon pa. At sa akin din po, may mga lumapit na kinakasa naman po yung impeachment complaint.
laban kay Pangulong Bongbong Marcos. So siguro po yan sa bagong rules ng Korte Suprema doon sa sinabi nila na dapat dumaan at dindingin pa ito sa Committee on Justice at bigyan ng pagkakataon na sumagot yung mga akusado. So, yan po yung mangyayari kung sakasakali pong maipafile yung mga yan, may panahon naman ng nabibigyan sila ng due process. Bigyan sila ng pagkakataon na sagutin yung bawat aligasyon. Ako naman po, para sa akin, I would rather have a pre-mine na pag dumating na sa Kongreso, ang batayan ko sa pagboto kung ano yung nakikita kong ebidensya. Alright, kung pagbabasehan po natin itong rules ng Kamara de Representantes, pwede bang pumili ang mga mambabatas kung aling impeachment mo yung kanilang uunahin kung sakaling 2 kaso po ang mahihain po dyan sa mababang kapulungan? Kung ano po, depende po kung sino yung mauna, di siyempre siya maunang madinggin. Ganun naman po yan. At hindi naman pwedeng hindi dinggin kung may nag-file po ng impeachment. Alright. Bombo Dennis. Opo. Okay, pahabol ko na lamang po siguro, Representative Erice, no? Meron ho kayong mga nabanggit initially about the Cabral Files, and here comes yung pronouncement naman ng ilan ho sa pamahalaan na sinasabi nila na yung other source ang dapat na pagbatayan at hindi yung Cabral Files. Kayo ay nakapagbanggit na ng ilang puntos ukol ho dito sa Cabral Files. Ano ho yung paniniwala po ninyo dito sa pagsasapubliko ng naturang kopya ng dokumento na naglalahad ng mga proyekto, Representative Erice? Kasi po ang problema natin, hindi na natin alam kung sino yung nag-iimbestiga. Dahil yung ICI po, wala na, di ba? Nag-assign na yung mga commissioners. Isa na lang natitira. Hindi natin alam kung ano ang gagawin pa nito. Hindi ko lang po alam kung magsisimula uli yung Blue Ribbon Committee ayon kay Senator Lacson sa January 19. Pinakamaganda po siguro, tawagin lahat yung mga nagpipresenta, yung sa Cabral Files na pinipresenta ni Congressman Libiste, di tingnan kung meron man na record sa DPWH o kung sino man may mga hawak pa, di pag-aralan na tingnan. Mas maganda po. Patawag, madali naman po yan. Kung may mga proyekto na napondohan, ipatawag lang po yung mga heads of agencies na ika nga nag-implement ng mga proyekto na yan. Okay, with that, maraming salamat po Representative Erice sa pagtugon ng amin po mga katanungan dito sa Bombo Radio Philippines ngayong umaga. Salamat po, salamat. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang kinatawan mula dyan sa ikalawang distrito ng Caloocan City, si Representative Egay Erice, at siya ho yung petitioner dun sa pag-question dun sa unprogram funds sa 2026 national budget. Bombo Police Report. Mga kabombo, ang isang insidente ho ang gumulantang dyan sa General Santos City. Meron kasing gwardya na tutulog, binaril umano ng kanyang kapwa gwardya. Ayun, binawian ng buhay. Alamin ho natin ang update ng Bombo Radio Jensen. Kasalukuyang inimbestigahan ng kapulisan ang insidente ng pamamaril sa Purok 5 Intake KPS sa DBP Homes to Barangay Mabuhay dito sa lungsod ng General Santos. Kinilala ang biktima na si Romnick Romdobio, 28 years old, mula sa Baluntay, Barangay Alabel, Sarangani Province. Ayon kay Police Major Ayan Bagot, ang station commander ng Mabuhay Police Station, natagpuan ng kanyang mga tauhan na rumisponde sa krimen ng biktima na nakahiga sa isang duyan na may tama ng bala sa ulo. Lumabas sa inisyal na investigasyon na ang biktima ay binaril ng isang hindi kilalang suspek. Samantala, na-recover din ng mga tauhan ng Soko ang isang 9mm4 cartridge mula sa pinangyarihan ng krimen. Batay sa pahayag ng mga residente sa lugar,
lugar. Kilala nila ang biktima bilang isang mabuting tao na pansamantalang ninirahan sa lugar dahil siya ay isang aplikante para sa isang security agency. Ang ating biktima sa pagbaril ay si Romnick A. Brondonio, 29 years old, single, isang security guard sa isang Socopa agency. Actually, itong ating biktima is transient resident lang doon kung saan siya nabaril. Nabaril siya doon sa inuupang staff house ng kanilang security agency. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang kauna-unahan naman na parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dapat daw na matuloy ngayong taon anuman ang mangyari ayon yan kay COMELEC Chairman Erwin Garcia. Kaugnay niyan may report ng Star FM Cotabato. Mariing ipinaliwanag ni COMELEC Chairman Attorney Erwin George Garcia na ang naipasang districting law ay hindi pasok sa 120-day rule bago ang halalan na itinakda ng Korte Suprema na nangangahulugang ito ay lalabag sa umiiral na probisyon ng batas. Ngunit idiniin niya sa panayam ng Star FM Cotabato na dapat mangyari ang halalan sa 2026 kahit ano pa man ang mangyari. Layunin anya ng COMELEC na matuloy ang first parliamentary election sa BARMM ngayong taong 2026 at tiniyak na hindi ito ililipat sa 2027 o 2028. Wala naman po ayaw ang halalan, gusto lahat ng halalan. Iba-iba rin po naman na nilandabo ang lahat ng manunungkulan. Si COMELEC naman, iba-iba naman na laging mapagmamalaki natin na ang namamahala ay resulta ng isang maayos, fair na eleksyon. Yung po laging pinagmamalaki natin. And that's why there should be no doubt that everybody would like to have an election. And again, at least nabunggo ang consensus that the election should happen in 2026 at all costs. Bagamat hindi pa ganap na nakumpirma ang eksaktong schedule, nakatutok ang COMELEC sa lahat ng kinakailangang hakbang upang maisakatuparan ang halalan. Dagdag pa ni Garcia, matapos maipasa ang districting law, mas magiging malawak at planado ang voter education campaign. Kasama sa programa ang pakikipagtulungan sa iba't ibang grupo sa rehiyon upang mas mapalawak ang kaalaman ng mga botante at masiguro ang maayos na daloy ng eleksyon sa BARMM. At yan ang aking report mula dito sa Cotabato City. Ako si Bombo Sai Olis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yung petisyon ng magkakapatid na Duterte sa Korte Suprema ay tinuturing na mutin academic na ng international law expert. Alamin natin kung bakit may naging panayam ang Bombo Radio Rojas. Tuturing ng isang professor ng international law na Muth and Academic ang petisyong inihain ng magkakapatid na Duterte sa Korte Suprema na humihiling na utusan ng pamahalaan na itigil ang pakikipag-ugnayan sa International Criminal Court o ICC. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Dean Attorney Rodel A. Taton, Doctor of Civil Law, ipinaliwanag niya na bagamat umatras na ang Pilipinas sa International Criminal Court, nananatili pa rin ang obligasyon ng bansa bilang dating miyembro, lalo na sa mga kilos at pangyayaring naganap habang kasapi pa ito ng nasabing korte. Ayon kay Attorney Taton, matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang pag-angkin ng jurisdiksyon ng ICC sa kaso, maaari nang ituring na Muth and Academic ang petisyon ng magkakapatid na Duterte dahil nasa kontrol na ng ICC ang usapin laban sa dating Pangulo. Dagdag pa niya, magpapatuloy ang mga proseso sa International Criminal Court habang ang petisyon na inihain sa Korte Suprema ay tinuturing na wala ng praktikal na epekto sa kaso. Here, the actions in the Philippines are more of a political than legal, maybe. But we understand also and respect the camp of former President Duterte and the children of former President Duterte on their right to action before the Supreme Court of the Philippines. We may be testing the Supreme Court on its way to deal with actions involving public international law. But in a system of laws that we have, even under our system of laws, international law and domestic law may be different, but they are complementary in so many ways.
Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aload Bautista, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si dating Governor Chavit Singson naman hinamo ng mga nagbabalak na kasuhan siya dahil sa dredging operation na maghain ng petisyon. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Vigan. Hinamo ni dating Ilocos Governor Luis Chavit Singson ang mga nagbabalak na magsampa ng kaso laban sa kanya na maghain ng petisyon kung nais umano nilang maihinto ang dredging operation. Reaksyon ito ni Singson kasunod ng napipintong pagsasampa ng kaso sa ombudsman ng ilang residente sa bayan ng Kawayan dahil sa nasabing operasyon sa kanilang lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Singson, wala umanong problema kung kanilang ihihinto ang dredging operation, partikular sa nasabing bayan, ngunit hindi na umano nila kasalanan kung sila ay mabaha. Nanindigan si Singson na nagtatrabaho lamang sila para sa ikabubuti ng lalawigan na anyay pinakamayaman na sa buong bansa at dahil pa umano sa inggit ay ginagamit na ng mga tinuring nitong attack dog ang mga tao upang siya ay siraan. Sinabi pa nito na kalokohan lahat ang naibubunyag na maraming kabuhayan ng mga residente ang nasira dahil sa nasabing operasyon. Maaalalang naging kontrobersyal ang naturang issue dahil sa pag-aakala ng karamihan na hindi dredging kundi black sand mining ang nangyayari na posibleng makakaapekto sa turismo at kabuhayan ng mga residente. Wala. Ikabubuti ang ating bayan at probinsya. Kung gusto ng Kawayan, magpetisyon sila, ihinto namin. Gusto namin ikabubuti ng ating probinsya. Ang probinsya natin pinakamayaman na sa buong Pilipinas. Doon yung makikita ang progreso. Sinisira nila dahil nahigit sila. Now, kung gusto nila, okay, papirmahin nila Kawayan sino ayaw. Kami nagtatrabaho lang kung ayaw nila progreso. Ito si Bombo Maylin Cabanilla and this is Bombo Radio Philippines. Pahintuin natin, kumuha kayo ng kasulatan sa mga presidente ng Kawayan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Iloilo Provincial Health Office itinaas naman sa high alert status para sa pagtugon sa anumang emergency kasabay ng mga aktibidad sa Dinagyang Festival. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nasa high alert status na ang Iloilo Provincial Health Office habang papalapit ang kasadiahan sa Kabanwahanan at iba pang dinagyang festivities kung saan inaasahang magtitipon ang napakaraming tao. Ayon sa tanggapan, may 3 komite na tututok sa seguridad, kaligtasan at emergency medical response upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit at agarang matugunan ang anumang emerhensya. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, ang pinuno ng Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office, sinabi niyang magde-deploy din ang kanilang tanggapan ng mga health personnel, ambulansya at iba pang medical resources mula sa mga ospital at health facilities. Ang deployment ng opisina ay tututok sa mga malalaking aktibidad katulad ng food festival sa Iloilo Provincial Capitol at sa Iloilo Sports Complex. Mamamahagi rin ang tanggapan ng face mask at maglalagay ng alcohol sa mga entry point ng Iloilo Sports Complex para sa libreng sanitasyon ng mga taong pupunta. Bilang parte ng paghahanda din ng Provincial Health Office and sa pag-anticipate natin ng pag-gather ng malaking crowd during these festivities, ang Iloilo Provincial Health Office kasama ang komitiba ng kasadyahan sa Kabanwahan and Dinagyang ay mag-provide ng alcohol and face mask sa entry points or sa mga strategic areas natin sa Iloilo Sports Complex na judging area. This is not to provide our community access sa libreng hand sanitation. Si Dr. Rodney Labis ang Chief ng Health Service Delivery Division ng Iloilo Provincial Health Office. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Bombo Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Narito na mga kabombo ang data sa pagsasara ng trading kahapon ng hapon at ang data na ito ay mananatili hanggang mamaya sa pagbubukas naman ng kalakalan alas 9 ng umaga at kaugnay niyan mga kabombo ang katumbas ng isang US dollar ay 59 pesos and 34 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 60 centavos. Singaporean dollar 46 pesos and 8 centavos at ang Saudi Arabian Rial 15 pesos and 80 centavos habang ang euro ay 69 pesos and 12 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dapat nakatutok ka sa anumang kaganapan. Maaari itong matunghayan sa Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas, sa region mga kabombo, masusubaybayan ang ating mga himpilan dyan sa ating Facebook Live programs sa probinsya pa lamang ng Iloilo. Nariyan ang ating Bombo Radio and Star FM Iloilo. Kung kayo naman nasa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang kung kayo ho ay nasa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. At sa bahagi po ng Capiz ay nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo naman ay nadako sa may Boracay Island, dyan sa area ho ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At doon sa parte ng Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime.
anywhere. Mga headlines sa Balita National, Department of the Interior and Local Government o DILG may pahalinon kuno nga 20 ka mga opisyal sang Bureau of Fire Protection bangod sa ila sini nga involvement sa korupsyon. May buloan nga gintawag diri ni DILG Secretary Rimulya bilang most corrupt kuno nga ahensya subong sang gobyerno ang Bureau of Fire Protection. Mas corrupt pa iya sila sa Department of Public Works and Highways. Sa mga pahalinon sini nga mga BFP official sa dinayhan ini sila halin. May ari-ayhan diri sa Iloilo kay na-involve ini sila sa lain-lain nga mga modus sang pagpangwarta kag pagpangomisyon sa Bureau of Fire Protection kon sa Department of Public Works and Highways may kickback scheme, sa BFP kuno may kickback schemean, kon sa Department of Public Works and Highways may mga favored contractors. Sa Bureau of Fire Protection may mga favored man kuno nga mga supplier sa mga fire extinguisher kag sang mga water sprinklers. May ara pagi kuno sang pagpamigos sa pilaya ka mga negosyante nga nagaparinyo sang ila sini nga mga fire safety inspection certificates. Kadamo lang sang nabalaan ng pila ka mga opisyal sang Bureau of Fire Protection. Sa iban pagkaroon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa aton sining Dinagyang Festival 2026 ining update ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated pahanugutan na kuno ang paggamit sang mga dalagko nga mga props nga gamiton sa mga compete nga mga tribes sa Dinagyang Festival 2026. Sang nagligad lang to nga mga Dinagyang tribes competition nangin controversial ang ining pulisa nga ini or ining rule sa mga performing tribes nga ginalimit lang ang sizes sa nga ila sini nga ginagamit nga mga props. Ti may atuto nga tribe nga hakot awards sa special awards ginasigahom nga siya nagidyang ideklarar sini nga grand champion mo, pero waay kay bangod nga na buhina ng ilang sini nga puntos bangod gid lamang sa oversize nila iya sini nga props. Subong kuno way na pagustuhan na kaga kangot man sini karon sa aton sini nga selebrasyon no dia lain-lain nga bahin sang pungsod karon naga celebrar sang kapistahan sang Señor Santo Niño kaga may mga magatuhay man sini nga mga festivals no ti diri sa aton ang ginabantayan naton diri Dinagyang Festival sa Cebu ti may sinulog to sila. Sa Aklan, sa Kalibo, may ati-atihan man sila, no? Initanan in honor of Señor Santo Niño ang image sang pilgrim image sang Señor Santo Niño magabisita kuno subong sa may Kapitolyo Provincial subong aga. Sa dugang pagid nga mga balita, Department of Agrarian Reform dugangan kuno ang mga farm to market roads diri sa Western Visayas bilang dugang ayuda sa mga manguma ilabi na sa mga agrarian reform beneficiaries. Sang damlaglang nagpanagtag naman to sang nilibo ka mga Certificate of Land Ownership Award or mga CLOA ang DAR sa mga agrarian reform beneficiaries sa may area sang Pasig City, no? Pila man to ka libo ka hektar nga duta ang ila sini nga ginpanagtag under sa Comprehensive Agrarian Reform Program o na CARP. Sa iban pagid karon nga mga balita sang gunian panlalawigan sang Iloilo gin-endorso ang panawagan sang mga manog tanom sang tubo, mga manog or negosyante sang kalamay, no? Diri sa aton sini sa Western Visayas. Panawagan nila sa gobyerno nga sabton ang ining krisis karon sa industriya sang kalamay. Nagpasar ang sanggunian palalawigan sang resolusyon may kantanandri samtang City Drug Enforcement Unit nagasalig yapon kuno sa mga civilian informants sa pagkuha sang mga impormasyon mga ila sini nga ginabasihan
sa pagpatigayon sa ilang sining kampanya kontra sa illegal sining droga. 7 minutos sa nagalikan sa las 8 sa agad ri sa aton sining pagpangalagid. Isuryahan naton subong ang ining ginhimo no sang damlaglang sang Estados Unidos sang Amerika sang January 7 ang US Department of Health and Human Services o kun HHS nga ginapamunuan subong ni former US Senator no now Secretary Robert F. Kennedy Jr. kag sang Department of Agriculture sang Estados Unidos sang Amerika. Gin-revise nila ang food pyramid or ang nutritional food guidelines sabi para iya sa mga Americans no nag-issue sila sang 2025 to 2030 nga dietary guidelines for Americans. To put it simply, amoni ang ginarekomendar karon sang Health Department sang US kag sa Department of Agriculture sa mga Americans nga mga kalanon kung anong iladra nga i-prioritize or laban nga kaunon sa ila ya sining diet sa ila sining pangadlaw-adlaw sining pagkonsumo. Ti lain ini sa una sining food guide nga ginasunod dito sa may Estados Unidos ang Amerika. Kay siling gani ni Secretary Robert Kennedy dapat kuno ang mga Americans makaon sang matutuod gid nga pagkaon o kun real food ti magsiling ka nga real food anong bod silingon ang iba niya nga mga pagkaon hindi sang real food daw nga ginakaon man sa mga Americans pero ang emphasis abi subong sang sining 2025 to 2030 nga dietary guidelines for Americans sining bag-o nga food guide kumbaga nila ang pagkaon niya sang mga real food and nutrient dense nga mga items including more on sa protina no damo kaon kay kuno sang damo gid nga protein ti din makuha ang protina ti sa mga karne no sang sapat or poultry man manok itlog seafoods kag beans kag emphasize man ang pagkonsumo sang full fat nga dairy o kun inang inom ka sang gatas ti ang gatas gid ba lang akon pwede pa lang fresh milk nga haling gid sa sapat kag way niya maproseso kag syempre ti pakaon man ang mga ulutanon kag mga prutas no ulihin na lang or ara sa bottom sang food pyramid meaning daw least priority sabi ang whole grains kag mga tinapay no kay bisan party gyapon kuno iya sila sang diet sang mga Americans i-minimize ang pagkonsumo sini sa ila kay ang i-maximize gid nga kaunon ti amo na mga karne utan kag mga prutas. Ti diri sa aton sa Pilipinas sa aton sini nga mga kabumbo kun aton yang alantawon ang aton sini nga food pyramid daw baliskad siya kay nga ti sa structure iya sang Philippine Food Pyramid ang mga pagkaon ni nga siling kanday Secretary Robert Kennedy minimize na mga Americans minimize na yung pagkaon yo sang mga carbohydrates na sa mga tinapay kag sang mga grains no ti kundri sa aton kanon ina no rice nga among aton sini nga staple food ti amo ginang base sa aton sini nga diet or Filipino diet or pagkaon sang Pinoy rice corn mga karoruto na or root crops bread kag noodles no sa second level ti amo na ang pagkaon sang mga prutas kag ulutanon no ilabi na mga fiber rich nga mga vegetables mga leafy green or green leafy vegetables kay source ang mga bitamina kag minerals ina nga mga pagkaon kag
ara na lang niya sa third level. No? Ang pagkaon sang mga source of protein, pareho sang isda, karne sang manok da, karne sang baboy or baka, kagiban pa, itlog, mga beans. Ti amo man isadto sa US ang way panigin issue ang bag-o sini nga food guideline. So ano ba lang implikasyon sini diri karon sa aton? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Sundon taman bala ang ining bag-o sini nga food guide sang Estados Unidos sang Amerika, ang ila sini nga bag-o nga dietary guidelines for Americans. Inline sa men kaupon naton subong nga agad diri sa aton sini nga pangalagad. Isa ka public health expert sa aton sini nga linya, si Dr. Philip Ayan Padilla. Dr. Padilla, sir, good morning sa imo. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Mayong aga sa tanan nga taga-palamati sang Bombo Radio. Mayong aga, Bombo Doni. Salamat sa invitation. Okay, Dr. Padilla, sir, luyag ko nga makuha ang imo sining insights kay sang nag-issue ang US Department of Health and Human Services ang ila sining nga bag-o nga dietary guidelines for Americans. Hulat-hulat ko nga maka bati man sang reaction from our Department of Health sa mga health officials naton, but so far daw ay sila sang comment sa kung ano ang ila man sining nga pananawan sa sining revised nga food pyramid sang Estados Unidos sang Amerika. But ini karon nga topiko ang nakakuha man sang interes sa madamo sini nga mga Filipinos kay ginalantaw nila may implikasyon man iya ini sa aton sini nga paglantaw pagplastar sang aton sini nga food pyramid o kung anong mga dapat gid nga kaunon sang mga Pinoy. Dr. Padilla, anong imo sini nga reaksyon dire? Ang reaksyon dali sa paglantaw lang niya sa public health kag base sa datos, ginbaliskad sang Amerika ang ilang food pyramid, no. Nakita nyo man ginpakita kay na sa inyong illustration nga nagbaliskad siya. So ang nagbaliskad nagdamo ang protein na nagtaas siya, pero ang protina dapat maghalin sa sapat, no. Ang ikaduba, ginpataasan ang fats, ang oil, ginpataasan man, kag kinahanglan gatas sang karabaw o gatas sang baka ang dapat ikonsumo sang mga Amerikano. Number one, okay ina nga pataason ang protein kung applicable ina sa Pilipinas. Applicable gini na sa Pilipinas kay taas ang protein deficiency malnutrition diri sa Pilipinas. So okay ina. Pero sa Amerika mangkot nila ina kay why man niya sang protein deficiency nga kakatabo dito sa Amerika. Second, ang protein dapat bawasan ang ginatawag nilang ubuhinan, ang ginatawag nilang red meat, no. So ang food pyramid nga bago nagasuggest nga kaunon ang red meat halin sa baka. Ang damo datos nga nagapakita nga ang red meat itself is a causative agent of cancer, no. So dapat panubo ang aton nga pagkonsumo sang red meat. So ang aton nga suggestion diriya amo ang white meat, no. So ang manok, ang fish, ang seafood, kag kuntani ang plant-based nga protein nga originally ara sa food pyramid. So amo na nga ang old food pyramid nga to, ginabawasan niya ang red meat tungod sa datos nga ang cancer mas tamaan kataas kung ara ka sa kinakaon mo ang animal source nga protein. Thirdly, ang fat dapat less than 10% lang na sang dieta. Kaya again, budlay ina nga kontrolon kay ang aton nga cholesterol kag ang aton nga lipids nagataas na diri especially sa Pilipinas. So ang hypertension, ang stroke, may contribution dira ang consumption sang oil. Hindi man paghambal nga ibawasan nga hindi ta na gid mag-inom or magkaon or magluto nga may oil, pero bawasan ta lang amo na ang advice or adviso sang Department of Health. So amo na nga medyo nagbaliskad
Ang iban okay, ang iban nga aspeto pareho sang pagtaas ng protein okay ina sa Pilipinas, pero dapat ang source of protein kutani maghalin sa white meat kag sa plant-based na protina. Ang siguro ang natingala lang ang tanan kay nga ang nagbaliskad ano ay ang ebidensya nga kapakita nga baliskadon ini kung lantaw naton ang dokumento nga gin-issue sang DHHS do wala gawa do manipis no wala gawa sang ebidensya. So amo nang isa ka ang ka-criticism man sa amo ning issuance sang US DHHS. Okay. May emphasis man sila, Dr. Padilla, sir, sa type of fats abi na or sa mga oil nga ginagamit naton nga ang ilan niya nga kuan gid nga maghalin gid sa sa kumbaga natural abi ang mga oil or fats kag hindi sa mga processed Dr. Padilla? That's correct, no? That's a good point na dapat ipabati. Ang gina-emphasize ang bago nilang mga food pyramid nga inverted, mag-consume ka sang saturated fat, which ang kadamo nga nutrition experts nag-warn because saturated fat is also very dangerous kag nag-contribute siya sa pagtaas ng aton lipid. So dapat unsaturated fat. So ang amo na nga ang unsaturated fat mas common siya sa oil nga halin sa plant-based. So hindi siya dapat halin sa animals, sa baka, etc. So amo na siguro ang isa pagid nga medyo nakaka-alarma kay saturated fat has been known nga naga-contribute siya sa bad or poor health outcomes pareho sang pagtaas ng cholesterol kag pagtaas sa lipid. So isa ina ka gina-mention permi nga criticism sa bag-o nga food pyramid. Ang gahambal sila nga eat real food kay ang bag-o ni nga advisory nagahambal nga ang hyper-processed nga food malain, no? Malain. Pero ang point may point man siya nga medyo kay damo chemical nga ginausar sa pag-process ang food kag mas nami gid man nga natural dapat ang aton nga pagkaon. Okay. Ang isa pa gid sa mahambal ta siguro Dr. Padilla nga significant difference sa sining bag-o nga food pyramid sang US kag sa aton yang food pyramid ang ining emphasis sa foods nga source ang carbohydrates kay para iya sa aton diri sa Pilipinas makikanon gid kita makikarbohydrates gid kita Dr. Padilla dito iya sa US ginapa-less nila ang recommendation nila nga less dapat ang consumption sang sining foods nga source ang carbohydrates sa Doc Philip. Oo, may point man ang US food pyramid nga bag-o kay balan mo taas ang obesity, taas ang overweight sa Pilipinas. Pero diriya sa US taas ang obesity nila kag overweight. Ang sa Pilipinas nagamat-amat naman taas pero mas problema balan sa Pilipinas ang ginatawag nila nga wasting kag stunting. So kinahanglan in other words kulang ang protein kag carbohydrate. So hindi advisable nga ibawasan ang carbohydrate or bawasan ang kanon sa Filipino nga diet kay kinahanglan ina sang bata no amo na ang number one gid nga problema subong ang wasting kag stunting. And for the past 20 years amo na ang datos sa Pilipinas. So ang pag-feed, ang pagkaon dapat sang bata, ang kag hindi lang sa bata, pag adult not necessarily nga rice no ang food crop cassava potato etc mas nami ina kag nagapakita nga ang fiber ang pagkaon sang damo balang fiber rich food nga fiber dense food mas makabulig sa defecation sa pagdigestion kag mas taas ang iyang nutrition content kumpara sa plain lang gid nga rice. So amo na siguro nga ang aton nga pyramid nag-emphasize sa whole grain kag ang vegetable ara siya sa base sang pyramid kag hindi siya didto sa mas gamay ang konsumo kumpara sa protina.
So amo na ang big difference siguro. So overall, do indicate amo na applicable ang advisory sa US kung i-apply naton diri sa Pilipinas. Kay anong rason nga ti sa US siya daw unique maning ilang food requirement sang sa aton diri sa Pilipinas, Dr. Padilla? Oo, lain ang ilang food requirement, at the same time lain ang ilang nutrition needs, no? Kay dito ya tamaan ka available ang tanan nga pagkaon. So for example, dito ya ang mga serving nila dalagko, ang amount of protein nga ginakaon actually to nila more than sufficient. So katingalahan nga ginpataasan pagid. Pero sa Pilipinas, ang protein naton nga consumption tamaan kanubo. So amo na nga may protein calorie malnutrition ang Pilipinas. So number 1, lain ang aton nutrition needs sa Amerika. Number 2, lain ang food supply man sa Amerika kumpara sa Pilipinas. Number 3, lain ang agricultural availability sa mga pagkaon sa Amerika kumpara sa Pilipinas. Sa Amerika, kalabanan to wheat kag soybean ang ilang ginatanom kag ginakaon. Diri sa Pilipinas, wala gaway sang soybean kag wala gawa sang wheat, more on rice kita. Amo na nga damo kita sang rice variety, may black rice, red rice, etc. Kag ang root crop very available diri sa Pilipinas. Kumpara dito sa Amerika, kalabanan to ya patatas lang gid, no? Dito may ubi, may cassava, etc. So ang variety sang root crop kag iban pang source of carbohydrate mas damo diri sa Pilipinas. So what could you recommend, Dr. Padilla, sir, sa iban nga mga Filipinos kiti tendency naton sini may iban giniya kung anong nakita nila to sa US, i-apply man nila diri, sondo nila diri, mo nila diri, and in fact may mga kilala na kita, Doc Philip, nga gina-practice sa ila sining diet nga why na gakaon halos rice, iban gani why na gakaon rice kundi vegetables na lang, kag more on meat sila, Dr. Padilla, sir. Ang advisory lang gid guro, number 1, tama man ang Amerika nga eat real food, ang wala na process na food. I think that's a good advice, no? Fruits, vegetables nga hilaw, whole grains, nuts, no? Seeds, pumpkin seeds, mani, etc. Okay na, no? Munggo, balatong, etc. Okay na. Okay man ang advice nga bawasan ang consumption sang rice, kay ang rice mismo medyo taas ang iyang ginatawag nga glycemic index. So pagkaon mo nagataas dayon ang imong glucose. So ang nami man nga advice nga bawasan ang rice, pero kinahanglan may substitute ka sa imong source of carbohydrate. Kag ang nami gida nga source ang cassava, ang patatas, kamote, amo na siguro ang dapat i-inculcate pagid sa diet sang Pilipino. Kag ang third siguro nga kinahanglan careful gid kita sa consumption sang fats, no? Kay ang source ang animal fat or ang oil halin sa animal fat, nagapakita gid siya ang datos nagapakita nga ga-contribute siya sa hindi lang cancer pero non-communicable disease like hypertension and stroke. Kag amo na siguro ang last, ang ilimit naton ang aton nga sugar, ang salt, kay kataas ang hypertension sa Pilipinas, kag lastly alcohol. So gamay-gamay untang pagkonsumo sang alcohol o sang alak. Finally, Dr. Padilla, sir, sa imong pag-assess sa new food pyramid sang US compared sa aton diri sa Pilipinas, do you think may kinahanglan nga mangin revision ng aton diri nga Department of Health sa ginaplastar naton? Subong may pinggang Pinoy man kita, food guide man ni sa aton sini nga mga Filipinos, may kinahanglan diri bala nga bag-ohon, Dr. Padilla, or bastante na kita sang kun anong may-ari kita subong? Based sa akong paglantaw, no, based sa datos nga nakita naton, ang food pyramid, ang aton nga
plato or platos nga model diri sa Pilipinas nga gina-endorso sa FNRI, ang Food and Nutrition Research Institute under DOST, kag under man sa NNC, ang National Nutrition Council sa DOH. Applicable man siya gyapon. Actually namangkot man ako sa DOH kag sa NNC bago sini, pero wala pa, I think, sila ka-comment kay pa siguro nila nakita kag bago lang na-announce ini sa US. So as of now, pending sa ilaman nga recommendations ang NNC kag FNRI, applicable gid gyapon kag amo na dapat ang sundon sang ordinaryong Pilipino with regards to ilang pagkaon kag ilang choice sang food para mas ma-improve ang nutrition diri sa Pilipinas. Sige, with this, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Dr. Philip Ayan Padilla. Sir, thank you yun sa imo kag mayong aga. Thank you very much. Okay, there you have it, no? Si Dr. Philip Ayan Padilla, isa ka public health expert diri sa aton sining nga pagapangalagad. So, ginplastar ni Dr. Philip Ayan Padilla kung ano ang mga maayo nga punto kag ang mga hindi man sang applicable gid diri sa aton sa Pilipinas sa sininggin issue nga palibag-o sining dietary guidelines sa mga Americans. Gagin issue sang ila sining US counterpart sang aton sining Department of Health, ang ila sining Department of Health and Human Services, no? Kundriya sa aton Department of Health lang, DOH lang, dito ya sa ila DHHS or Department of Health and Human Services. Ti pinaka-significant ini kuno nga pag-reset sang Federal Nutrition Policy sang Estados Unidos ng Amerika sa sulod sang pila na ka dekada, no? Sa press release diri sang US Department of Agriculture, according sa ila ang Estados Unidos subong nagapangatubang sang National Health Emergency kay nearly 90% kuno sang ila sining ginagasto sa healthcare ang ginagasto nila sa pag-treat sa mga chronic diseases nga kalabanan na angot kuno sa diet and lifestyle sa mga Americans, no? Bangod sa ilang ginapangkaon kag bangod sa ila iya sining pagginawi ti amo na gawroy kung mga ano-ano lang ang ginakaon, unhealthy, and then kulang sa ehersisyo, ti naga-acquire sila sang mga malala sining nga mga balatian. More than 70% kuno sa mga American adults overweight or obese, and nearly 1 in 3 adolescents may ara na sang pre-diabetes. Sa lamharon pa sini nga mga edad, mga minor pang ila sini nga edad, damo na isang may pre-diabetes, halos isa kuno sa 3 ka mga adolescents, no? Ti isa diri sa mga concerns sang Estados Unidos ng Amerika, among others, amo ning bangod kay madamo nga mga Americans ang naga-develop sang chronic disease, madamo sa ila ang nagaka-disqualify sa military service nga among isa sa mga ginamintain gid sang Estados Unidos ng Amerika ang ila iya sining nga pwersa, ang ila sining nga armadong kusog nga dapat handa gid sila permi ti paano nila maboost ang ila sining armadong kusog kung ang ila sining nga mga kabataan nga ginalauman nila nga mangin soldado sa ulihi ang wala na iyasang kusog, no? Hindi na makatakod sa training kay ti literal yang bugat ng ila sining nga lawas, literal nga hindi na nila madalang ila sining nga mga lawas, no? Ti alangan mahambal si US nga sige, no? Kung hindi mo masarangan ang 20 push-ups in 1 minute, ati sige panubuon naton ang aton sining nga standard, no?
5 push-ups in 1 hour, okay na pasado ka na, hindi man na pwede nga mo sinagay. Kung panubuon sa US, ang ila sining standard sa ila sining military training, kag sa iban pagin nila sinadra nga mga programs, kundi masuffer man ang quality sang ila iya sining mga organizations. Bangod sa hindi maayo nga diet and lifestyle sa mga Americans. Nagapati iya kanday Secretary Kennedy nga mabulong ina pinagiman sa pagtudlo sa mga Americans or sa amoni, no? Pag-revise ang ila sining food guide kay para iya sa ila sala ang ginatudlo sadto sa mga nauna nga mga health secretaries di. Sala ang ilang nga ginatudlo, ilang tawo malakay sala ang ilang ginatudlo, ti amoning produkto subong, amoning mga kabataan, subong, amoning mga tawo di subong sa Amerika. No, ti amo nang pagpati kanday Kennedy. Kag suportado gid siya sang Trump administration, US President Donald Trump. Kay si Kennedy, actually hindi ni siya sang Republican mo. Si Trump Republican. Si Kennedy Democrat ini siya. So kontrapartido ini siya una. Pero during sang campaign period nagamatamat siya nga eventually suporta siya sa kay Donald Trump. No? May pilan iya ka mga nangin positions si Kennedy previously nga waay iya coincide sa kung anong direksyon sa mga Democrats. Kag nangin controversial maning iya sini nga mga posisyon sa nagligad kay isa ni saya sa mga nagkontra sa tong policy sang COVID nga lockdown kag maskara mo. No, isa ni si Kennedy sa mga nag-disagree sa tong mga lockdown mandates sa aton sini nga mga kabumbuti na palapit sa sang ulihi sa Republicans nga nga nagsaylo siya. Tigintugyanan siya ni Trump, no? Sang sining nasambitan ya karon nga katungdanan nga mag-head sang ila sining Department of Health. Kag kontra man ni Kennedy, kag si Kennedy ti kontra sa mga dalagko nga mga pharmaceutical companies ito sa US nga naganegosyo iya sang bulong. No? Kay para iya sa kay Kennedy ang iban nga na nga gina market nga mga bulong sang mga dalagko nga mga pharma companies ang waya nagabulig sa pag-improve sang health and well-being sa mga Americans kundi negosyo gilang yan, no? Suno sa kay Kennedy ti amo ning latest karon nga nangin pulisa gid sang Estados Unidos sang Amerika. Pero kun aton siningalan tawon husto man, no, siling niya back to the basics. Let us return to the basics. Ang mga American households dapat i-prioritize ang whole nutrient dense nga mga pagkaon, protina, dairy or gatas, vegetables, ulutanon, mga prutas, healthy fats, kag whole grains. No? Kag i-reduce gid, buhinan gid ang mga highly processed foods. Diri sa aton ti applicable gid ni ang parte ni sa highly processed foods. Kay even ang aton yang mga health authorities diri sa Pilipinas mag-agree sini nga kinahanglan gid nga buhinan sang mga Pinoy ang ila iya sini nga konsumo sang mga highly processed nga mga foods nga nakaputos na, nakadilata na, no? As much as possible yati ang mga priska gid ang aton sini nga kaunon para nga ma-maximize naton ang ining nutrition para sa aton sini nga ikayong lawas nga makabato sa balatian, mapabakod ang aton sini nga resistensya. Kay ti pareho to sa Amerika nga ang ilaya nga budget para sa healthcare 90% gid ya nagakadto lang sa pagbulong sang mga Kano or Americans nga nagabalatian sa mga chronic diseases, mga malala nga mga balatian nga ang ginhalinan amo ang ilaya sini nga hindi maayo nga pagkaon kag ang
hindi nila practice ang healthy lifestyle. Di amo man adri sa aton, no? Nagligan na isoryahan naton with Ilo 2nd District Congresswoman Cathy Goreseta. May gina-propose siya tong bill, no? Parte sa pag-promote sang healthy lifestyle sa mga Pinoy. Kaya ang ining mga chronic diseases, mga diabetes, mga hypertension, no? Mga kidney disease, isa ni sa mga puwerteng epekto subong, no? Ang chronic kidney disease, damo sa mga Pinoy, no? Mga kabataan pa nga guba na yang ila sini nga mga kidney sa lamaharon pa lang sini nga edad, bangod sa hindi maayo nga diet or kung ano-ano lang ang ilang ginapangkaon, kag hindi pa maayo, hindi ustong ila ya sini nga lifestyle, laban pahuway kag way na yan naga-ehersisyo. 37 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 8 sa aga. Balikan naton dugan sini nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, a Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On January 23, Friday, it's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21.
Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for January 11 to 17, 2026. Getting strong and getting bigger in 2026. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Enero 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Enero 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass pangamuyo naton sa Ginoo nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2026. So nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, sigurado ha. Ang oras Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Sang nagligad nga dinagyang festival sang 2024 ato. Nangin kontrobersyal ang resulta sang dinagyang tribes competition sang ginlawag na ang mga winning tribes. Ilabi na ang nag-grand champion. Iniman matapos nga ang ginakabig kon tani iya sadtong favorite nga magadaog ang Tribo Silak sang Iloilo City National High School sang nagalawag pala sa mga special awards daw halos ila tanan. No? Pati ang mga awards nga best in choreography and best in performance. Kung makuha mo ini nga mga special awards, daw mathag na kung ano ang next nga award nga imo sini nga makuha. Ikaw ang best in choreography, ikaw pang best in performance. Ano pa? Ano pang pangitaon kumbaga? No? Formalidad na lang ang paglawag sa imo bilang champion. Pero ang matabo, hindi. Why malawagan yang nga champion? Ang Tribo Silak, no? Why man siya nalawag nga runner-up, first runner-up, or second runner-up, or third runner-up, or fourth runner-up? Why gid saya madala sa top 5? Bisan damo sila sa nadaog sa special awards including ang best in choreography kag best in performance. Anong rason? Bangod kay ang ila sining gingamit nga props nga isa to ka uwak oversized kuno. Ang guidelines adto sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga dapat ang props nga gamiton sa mga competing tribes 10 feet lang. No? Sanggin tako siya ang iya sang Tribo Silak nga uwak ka 10 feet man siya sanggin inspect
before sang performance 10 feet man ang iya sining kalabaon. Galing kaya natabo sang nagperform ng tribo silak, ang ila sining uwak naghumlad pa sang iya sining pakpak. Ti sang way pa sa kahumlad sang iya nga pakpak sang ginatakos pa lang to sang way pa nagperform. Sulod siya sa measurement, sulod siya sa guidelines. Galing kay pag-perform yan ti siyempre ma-perform ang uwak, alangan matiso-tiso lang tong uwak. Siyempre mahumlad sang iya nga pakpak. Ti pag humlad niya sang iya sining nga pakpak, sus naglabot ya 30 feet ang iya sining size. Kay nag-expand na, kay naglapad na, kay naghumlad na sang iya sining nga pakpak. Ti amo tong rason kun nga nagsuffer sang penalty 10 points deduction halin sa ila sining nga final score ang tribo silak. So although sila ang favorite to win the championship sang 2024 sining Dinagyang Tribes competition, why sila makalanding? Why kahugpa ang uwak sa bisan number 5 bangod kay dako ang ila sining nga deduction kay nag-violate sila sa sining guidelines nga gin-set ti serious nga violation kag nagprotesta pa tani pero ti why may mahimo kay the result is final na mo. Ti subong lain naman ang hampang kay siling sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, why na sang limit sa sizes sang props nga gamiton sang mga performing tribes, meaning kung may arada sang tribo nga magamit sang props nga pispis or uwak or kung ano man ang ilang sining nga gamiton na banog, no? Ano nga pispis da, alimukon or tulihaw, no? Ti pa gusto sila kahumlad sang ilan na sining nga pakpak. Check tabala si Bombohana Joy Andasa. Bombohana sa report, please go ahead. Bombohana? Okay, standby, no? Kay balik-balikan taliwat ang aton sining connection with Bombohana Joy Andasa diri sa aton sining pangalagad. Pero hindi man guro nga why gid sang limit kay karon kun why gid na sang limit karon basi may dala daya bala karon sang props nga malikop niya ang maghumlad sa sang pakpak niya, malikop niyang bilog sining Iloilo Freedom Grandstand. Or kung dito sila ma-perform na sa isa ka judging area ang Iloilo Sports Complex, sus basi kag magligom dulom sa Iloilo Sports Complex kay kung paghumlad niya sang iya sining nga pakpak matabunan ang kahawaan, no? May araman siguro sang certain limitation sa gyapon, pero para sa mga performing tribes mangin very relax nga pagusto na sila makapasundayag sang katahom sang ila sa nga gamiton nga mga props dira. Balikan talawat si Bombohana Joy Andasa sa report, go ahead. Gin-anunsyo sa Iloilo Dinagyang Festival 2026 Bombotoni nga wala sang limitasyon ang kabilugan man nga structure sa mga props nga magapasakop sa ining Dinagyang Tribes for Dinagyang Festival 2026. Ini man ang gin-anunsyo ni Iloilo Dinagyang Festival Director Eric De Vinagracia nga konsodiin nga pabot siya diri kuno ni Mayor Raisa Treñas nga wala na lang sang limitasyon ang kanakuon sang mga gamiton nga mga props sang kada tribo. Madugduman nga sa mga nabigad dito isa man sa mga nanging kontrobersyal ang kadakuon sang props nga ginapatihan nga dako ini nga deduction gid para sa mga points sang kada tribo. Apang naging klaro man diri ni Mr. Eric De Vinagracia nga kung wala sang limitation sa overall arrangement ni kada sa configuration, but then sa bahin lang iya sa mga per piece abi mayara sang limitasyon nga 10 by 10 ang kalaparon kag 12 feet naman ang kataason sang mga props. So depende na sa mga tribo kung paano ini mapaigo ang mapasulod sa entrance ng West Visayas State University kag sa Iloilo Sports Complex. So paano na ang ilaban diri nga pag-arrange abi kag pag-puzzle sa ining mga
props so gusto nila nga mga dalaguan gid. So meaning ang overall ring props na as one wala sang limitation, but only ang mga purpose kini ang may limitation. Ini man agud nga makaagi sa mga wiring kag mga kuryente halin sa may Freedom Grandstand padulong sa may sports complex. Also ini man ang 10 feet and 12 feet nga kataason ang ginmeasure man iya depende sa ining entrance sang West Visayas State University kag sa Iloilo Sports Complex. So kung sa diin dito maagi ang mga dinagyang tribe nga magapasakop sa Dinagyang Festival 2026. Isa ini kadako nga deduction if ever hindi masunod. So ginklaro gid sa Iloilo Dinagyang Festival 2026 nga tisundon gid lamang ang 10 feet sa kalaparon kag 12 feet naman sa kataason. Ang ibang pagid sini ang mga deduction o kung may bearing sa deduction sang kagamitan sang dinagyang tribe amo man ang ilabring minutes of performance, time of performance nga kung sabihin nga kung maglawig diri may araman sang minimal nga mga deduction. Also isa man sa mga masilin nga pwede ma-deduct sa mga scores nila amo man ang numero sang mga performers. Ang una, naglimit lang sa 90 performers, subong mayara na sang 120 to 150 performers. So dako ini kag madamo ang mag-join sa ining dinagyang tribe. Also sa mga drummers nila, ngaraman sang mga limitations. So ini ipag-check gid sang technical team sang Iloilo Dinagyang Festival 2026 sa masunod nga semana nga kung sa din mayara sang kada adlaw nga pag-check diri pagapangunahan man sang technical team coming from West Visayas State University College of PESCAR nga ini man ang mag-head sang technical team nila kag ipag-check ang ilaman diri nga mga props kag ilaman diri nga mga numero sa performers and overall nga criteria sa Dinagyang Festival 2026. Isa man sa mga kilang lang gibring ang sundon respektuhan man sa Dinagyang Festival Bombodoni amo man ang time kung oras ng pagsugod nga ma-on time din sila alas 8 sa may Freedom Grandstand, alas 9 sa may second judging area which is ang Luna Street to Hervana Street sa may Gaetano Mall sa La Paz, and alas 10 naman sa Iloilo Sports Complex. So dapat sundon ini agud nga wala na sang mga delays so hindi maghapunan gid ang ining dinagyang tribe competition sa January 25. Isa man diri sa mga pagkahanumdom sa Iloilo Dinagyang Festival nga bahala na kuno ini sila sa mga tribo yang mga pasakop sa ining mga props at ini gid ang isaman sa mga ginabantayan kung ano ang mga pagwaon nila, anong mga pasabog kumbaga nga pagagamiton ng mga props for Dinagyang Festival. Sila na ini ang bahala as long as hindi magsangit sa wiring kag hindi sabit man sa ining entrance sa sports complex and West Visayas State University. Ipabati natin lang yung pahayagan ni Eric de Managracia sa dugang informasyon. May aya kita sang limitation in terms of height, width, and size, but this is how it goes, no? Ang kada prop and set nila should be 10 by 10 feet ang hang width, no? And then ang height is 12 feet. Para nga makaagi sa dalan, ang makaagi sa West Visayas at pagwa sa sports complex. However, during the show, pwede na nila mapaangot, pwede nila mapadako, mapalapad, no? Pero iangot lang nila ang aton nga mga sizes. May monitoring kita next week, no? Twice a week kita ma-monitor sa ila. And this is headed by Dr. Jemuel Garcia sa College of PESCAR West Visayas. Siya ang chair ng atong technical committee. So may ara limitations only para nga makaigo sa dalan kag sa mga suludlan naton sa Freedom kung sa sports complex kag of course ang height requirement for safety kag para hindi man makasabit sa atong mga wires. Maga-blocking man sila next week, no? So para matansyar na nila, no? Kag at the same time also may inspection man kita sa ila, no, together with our city engineer's office. Pero sir, balik ko ikumpara naton sir sa aton nga last year, yes sir, nga mga mas dako subong sir, mas may leeway sila sa ilang mga props sir. Yes ma'am, pwede gid sila mas dako kay pwede nila ya maangot-angot ang tanan nga
nga props nila para magdako. Pwede man nga from their main prop makapagwa sila sa mga extensions during the show. Basta nga after the show mahimos lang siya ang maging 10 by 10 by 12 siya. So mo nang guwan nila. So kanya-kanyang diskarte na paano na nila ubrahon, no? At paano nila palaparon, paano nila i-put together para may mga composition sila. So kung may dako sila ng image, for example, kung may agila sila o kung may dako sila ng maral, pwede na matabo kung i-portion nila ang inangad ako ng image, i-put together. Yeah. Again, the intention is para makalusot man sa aton ng mga lagyan. The restrictions are already there since the past years, no? Usually number of warriors, number of drummers. So for example, ang warriors natin is from sa una 90 to 120, sa 120 to 150. So kung magkulang ka o magsubra ka, may mga gamay nga deductions na number of drummers as well, no? So amo nang aton nga mga deductions have been in place also before. And then of course, dapat ang limitations ng space dapat maobraman nila. Ang performance time nila, sir? The same man as before, around 10 minutes and a half, 11 minutes sa labala. Wala kita nagbago dira. Ang number of propsmen nila, unlimited sila. Okay. So wala na kita giisip sa number of propsmen nila. Basta ma-identify lang as propsmen. Again, para nga mas matagan scale ang ila performance, especially sa sports complex kag para mapadasig ang paghulag sang props between freedom, lapas, and sports. Una siguro ang time and motion, no, between freedom and sports complex, ang readiness ng aton nga stage nga dapat all weather siya. At the same time also ang mga protocols naton should there be rain or whatever, so amo na ginastoryahan naton. We're meeting with the choreographers and the tribes this week to still thresh out, no, ang mga concerns man nila, ang mga dalanan kung bala okay sa ila or may mga dapat pag-ilimpyuhon para nga mas madasig ang ilang performance. Ang performance nila in between the area. So muna sa natong concern. Na batian ng pahayag sa Dinagyang Festival Director for 2026 si Eric Vinagracia Bombadoni kaangot sa mga pagsulundan sa mga possible deduction sa Dinagyang Festival 2026. So, kung mag-amon na sini ang guidelines sa pag-abot sa props, ba pwede na tani liwat makapasakop tong uwak sang Tribo Silak sang Iloilo City National High School. But unfortunately, daw ay subong nag-participate ang Tribo Silak Bombohana. Pero ang nagdaog sadto sang 2024 sa tong controversial nga result, ang Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School nagapanubalik ya subong. Sila sang nagagaw sang ilang corona sang 2025 kay man waay madepensahan sang Tribo Panay ang ilang corona sang 2025. Ang nag-champion sa to ang Tribo pagidait sang Lapas National High School, ti amuning defending champion subong. So wagid ka balik ang Tribo sila ka Bombohana? Amo gani Bombadoni. Ati ka siguro kung sila nag-join subong pag ini ang kastada sa prop sa Banlaban, may chance sa hamay ni sila kung nag-join sa ining Dinagyang Festival 2026 Bombadoni. Basi kung diin na to nakahapon ang uwak nila nga gingamit sang 2024 Bombohana? Amo gani. Kiti lapaw gato sa ining ilang pag-measure. So, subong, kaya pero may controversial ang ining mga props, mas i-check na lang o kung siguro hindi nga pag-check ng technical team before pa sang contest proper. Agad nga malikawan na pagka-disqualify o kung tapugit nga deduction sang kada tribo Bombadoni. Sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombohana Joy Andasa. Ipakita tabla in general sa aton sini nga mga Facebook live viewers and YouTube subscribers. Amo ni ang uwak, no, sang 2024 sang Iloilo City National High School, Tribo Silak, nga despite sang ila sining mayong performance, no, damo sang mga
awards ang ilang nakuha sa special awards. No, 3 ka mga technical awards ang ilang nakuha, no, kag special awards pagid, no, kag expected na gid sila nga sila ang madaog mo. O galing kay bangod gani sa ila sining oversized nga props ang gingamit nila sining props nga piece nga uwak gin buhinan ang ila sining points. So may points sa deduction kag dako ang gin-deduct sa ila sining points nga bisan na lang kun tani sa runner-up, no, runners-up kung diin man sila na kahugpa tong place, pero ti sa top 5 out na gid sila bangod sa kadako, no. Amo lang to dako lang ang ila sining props kay naghumlad ang pakpak sang ila sining uwak, pero ti amo pa to ang nangin rason, no, sang ila iya sining kaperdihan ansang 2025 nga dinagyang festival daw ay na makabalik ang amo niyo ang tribo silak nang ginapakita naton sa aton sining mga kabumbo ang sa punta niya gid bala engineer kay ara dra ang paggwa, no, sang ila sining uwak, no, i-forward lang to sa punta pagid, no, sa aton sining mga kabumbo, no. So Aryo ang ara ga kuan pa na way pa na nakabutuang ila sining awak, no, na tabunan pa kay amo ning surprise sang tribo silak sa aton sining mga kabombo. Nakita nyo na sa background ang dako na nga ginaputos, no, ano na itlog pala na siya engineer ti pag butosin na, no, agin paliso lang gali, no, gin paliso lang ang ila sining uwak nga nakahulon, no, ang ila sining props amo nang gintakos una nga naka-qualify man, pero ara makita nyo pag humlad na sang iya sining pakpak, so nag-extend ang iya sining pakpak nga beyond sa 10 feet sini nga limit lang kun tani sandig sa ila iya sining rules and regulations, no. Tisang may pa sa kahumlad sang iya nga pakpak, gamay man lang lipot man ang ila sining nga props, so galing kay waya na anticipate nga ihumlad niya pagaling iya sining nga pakpak, ti paghumlad niya sang iya sining nga pakpak mas malaba siya. At least subong, no, may leeway na gid or may freedom na gid ang mga design, no, sang mga props sang mga tribes, kumbaga makapagusto na sila ka drama nila sinadra sa ila sining nga mga props kay man ang ilang nga ginagamit nga props nagahatag pagina sang dugang sining duag man, no, sa ila sining performance aside sa ila sining choreography. Kay kun kay saya ti mataho matuod ang inyo sinadra nga choreography, inyo sining mga steppings da, no, pero dagon kaya kun kaisa sang may wow factor mo, ti makahatag na sang wow factor sa audience kag makalingaw kag di, no, kung gusto mo nga lingawon da mga audience aside sa imo sining mayo nga choreography nga dululungan kamo da ang inyo sining stepping wala nagabira ng suli, ti isa pagid na sa makadugang sang pagpakita sang mayo nga performance kun may maka-surprise dra sa mga audience, no, kag ang magamit sina dra or ang isa sa mga magamit dra para nga may wow factor kumbagang performance ang isa sini ka tribo among ila sini nga props, no, ti pareho ni sa gingamit sadto sang tribo silak sa aton sini nga mga kabombo, no, pagliso sang ila sining riser ti nagatubang ang uwak, una nagahulon tapos naghumlad sang iya sining pakpak kag naglupan-lupan, ti kundi lain sa nga attraction para sa mga tumalanaw. 6 minutos ang nakaligad sa tak na ang alas 9 sa agad dugangan ta panino, dugang pa nga mga balita sa aton sining nga pagbabalik. Isuryahan ta ano bala ining mga modos sang pila kuno ka mga opisyal sang Bureau of Fire Protection
nga tinawag sila yan ni DILG Secretary John Vic Rimulya nga most corrupt agency. Hindi iya sa bilog nga Pilipinas or sa bilog nga gobyerno, kundi most corrupt agency under lang sa departamento ni Rimulya. Meaning hindi siya nga mas corrupt agad siya sa DPWH. DPWH lain naman na yung agency mo, hindi na iya sa under sa DILG. Ang under sa DILG nga mga departments, tiyan mo na, may Philippine National Police, ang Bureau of Jail Management and Penology, kag ang Bureau of Fire Protection. So sa tanan kuno nga mga departamento nga under sa kay Rimulya, pinakakurap kuno ang Bureau of Fire Protection. No? Ano waya nakalabuod sa kay Secretary Rimulya ang gakatabo sa Philippine National Police nga sila-sila na lang yang nagapinatsanay? No, mga pulis na lang yang nagapinatsanay. Kag mga pulis, may isa to sang damlag lang. Inakusaran sang iya sining abyan nga babayi. Kay base aligasyon sang babayi, nag-away sila sang iya sining partner mo, ti friend nilang pulis. Tinag-away sila sang iya sining partner dito ni natabo sa may Metro Manila. Ti nanugid sa iya sining friend nga pulis nga nag-away kami. No? Ti isurya-isurya sa sang pulis nga kuno abi ti sige buligan ta ka nga mahusay kamo sang imo sining nga partner magbalikay kamo. Ti hinagad niya inom tato sa barho kag kundi into nga mga kalingawan, no, mga balay kalingawan hasta nga sang ulihi bangod guro iya sa kahulugbon na dulaan sang panglibutan ang bayi iti. Ulihin niya na lang iya nga tapungawan siya nga ara na saya sa sulod sang isa ka motel. Kay based sa mga nakuha later on nga mga footage sang closed circuit television sang nalipong ang bayi or natulugan or kung ano man, kung may pinainom sa iya, basta way na siya, unconscious na siya. Dito sa ila sa nagiging hinakwat siya sang friend niyang pulis kag dinala iya sa tabok sa hotel kag sinulod sa kwarto ti way nang takabalo kung anong natabo to sa sulod sang kwarto kay way na makuwaan sang CCTV footage pero ti ano pa abi, no? Ti sala na sa madamo nga mga nagakatabo karon sa aton nga mga kapulisan, no? Diinto nga may ara sang police official pa ha, no, kapitan tong iya sining nga rangko nang hold up sang isa ka convenience store, no? Napatay kay ang nagresponde nga pulis, bumato siya, ti siya ang tumumbalay. Ti kadamo sang nagakatabo subong sa Philippine National Police involving sa aton sining nga mga kapulisan ang pinakaulihi to adtong natabo sa may Negros Oriental nga birthday sang ila sining hepe, nag-happy-happy sila sa isa ka bar. Nag-table-table sila sang bayi. Ti kay binayaan sang bayi ang suspect, uminit ang iya sining ulo, niluthang yang bayi. Ti way man sagin dakopin sigida sang mga upod yang police including ang hepe to nga nag-celebrate sang iya nga birthday. Daw nakumaan sila, no? Ti binalikan pagid sang suspect ang bayi kag tiniro liwat ti didto na kag daw natapungawan ang mga pulis, sinunod nila sa gwa ang suspect kag ululupod man sila nga sumakay sa salakyan kag didto pagid ya pinangluthang sang suspect ang tatlo niya ka mga kaupdanan nga mga pulis including ang hepe nga nag-celebrate sang iya sining nga birthday, no? Ti after sadto sang nabalahuba ang insidente, daw i-cover up pa kung tani sang mga top officials nila, pagwaon pa nilang istorya nga may tiniro kuno ang suspect tapos ginrespondihan sang iban nga pulis, no? Ginhimu-himuan pa yan nila sang lain nga istorya nga i-cover up ang natabo. Ti lang tawa bala anong nagakatabo ya karon sa aton sa may sahanay sang aton sining nga kapulisan. Nga ang amo niyang abilidad na sa aton nga mga pulis, may ara sang duwa ka mga pulis dito sa Metro Manila. Dala sila to sa mga paidalom karon sa restrictive custody kay bangod
May kaso sila to sa isa nila ka operation sa isa ka Pogo Hub nga binulsa nila kunong ibang tong nga mga kwarta nga recoveries nila ti while ara sila kahapon sa ila sining detention facility way bala binuno sang kitchen knife sang isa ka pulis ang iya sining nga upod nga pulis nga palarihos malang sila nga detained dito ti anong daw makahambal kita ano ni ginaposes iya karon sang demonyo ang aton nga PNP. Hindi na ta magpalayo diri sa Iloilo. Tinamad nga sahi sang imbestigasyon sa kamatayon ni the late Vice Mayor Amy Paz Ramasan, di kundi relieve ang hepe kag ang hepe sang ICPO kag station commander sa Lapas sa police station, no? Diri sa Guangco, ara na gid abta na gid nila mga suspect, binuyan pa nila tapos subong nagauro imbestigar kuno sila. Anong klase? Ano nga korupsyon yang nagaot-ot karon sa hanay sa aton sini nga Philippine National Police nga nagakatabo ini? No? Ti why taman ginahambal nga okay lang ning ginahimo sa taga Bureau of Fire Protection ang ilang nga pagpangumisyon. Ini nga korupsyon pero ti sa level kumbaga sang duwa ka malaot ang iya sang BFP while hindi naton ini pag-itolerar ang dapat manabat gid man ang mga dapat manabat dira lesser evil lang niya ini sang sa nagakatabo karon sa Philippine National Police. Tinga hambalon niya ni Secretary Rimulya nga most corrupt agency ang BFP, why kita nagadepensa sa BFP? Ginakundina naton ang ilang nga ginahimo karon nga korupsyon nga in fairness ti si Rimulya man ang nag-expose. Pero ti kuni tupad naton, no? Iblutang naton side by side ang BFP kag ang PNP, anong nagakatabo karon sa hanay sang PNP kag ining iskandalo sa hanay sang BFP, diin ang mas corrupt ayhan nga agency. Tinga ang tawgon niya ni Rimulya nga most corrupt ang BFP, way siya kakita sang PNP pareya sa iya tolerable lang ang ining kahinabo karon sa PNP nga sila yan nagapinatsanay kag mga pulis mismo involved ya sa krimen, extortion, illegal drugs, robbery, kidnapping pagid. Ano yang punto ni Secretary Rimulya nga ibasol tanan sa BFP, may ginadipinsahan si Rimulya sa Philippine National Police nga amo niya dapat ang iya sini nga i-overhaul dao ang hanay karon sa PNP kay bangod sa nagakadapo sini sa mga miyembro sang Philippine National Police, gamat-amat ya dula ang pagsalig kag kumpiyansa sang aton sini nga publiko sa ila. Kag sila yang may mas critical sini nga functioning nga role sang sa Bureau of Fire Protection. No? Provide ya kahambal diri nga okay lang na iya sa BFP nga makan mo isa kuno ka tuig ya tag 15 bilyones pesos ang ila sini nga ma-income through sa lain-lain nga mga kickback schemes mo. No, ano ina nga mga schemes istoryahan ta na no sa aton sini nga mga kabungbo pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan,
kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network. Philippine Standard Time, Jesse 8 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 Saga. Pabalik diri sa Bombo Hanay Big Time. Sanbay, check tanay ang report ni Bombo Paulina Piliora kay subong aga ginapabot raw nga mag-abot sa Iloilo Provincial Capital ang pilgrim image sang Senyor Santo Niño de Cebu. Inline man ini sa mga selebrasyon subong iyang bulan sang Enero in honor sang aton sining patron ang Senyor Santo Niño ti dito sa may Cebu. May ara sila sang Sinulog Festival. Sa Aklan may ara sila sang Ati-Atihan Festival kag diri sa aton sa Iloilo ang aton sining palabuton nga dinagyang festival. So standby check na karon sa report ni Bombo Paulina Piliora kag kun maka hingagaw karon sa aton sining mga kabombo no ang ining tikang man sang sanggunian panalawigan sang Iloilo nga pagpasar sang resolusyon nga nagasuporta sa sining panawagan sang mga sugarcane farmers kag mga sugar producers diri sa aton sa may Iloilo kag sa bilog man sining Western Visayas nga nag-experience kuno karon sang krisis iya sa industriya sang kalamay. 20 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. May 4 ka mga schemes ang Bureau of Fire Protection kuno para nga makapangmisyon, makapangwarta. According man ini sa ginbuyagyag ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Una diri ang overpriced equipment. No? Sa mga negosyante naton ti pamilyar gid kamo sini. Why kay nagahambal nga na biktima man kamo sang overpriced equipment, no? Basi ang iban na biktima. Pero kay amo niya kunong natabo sa iban sini nga lugar. Kada tuig kundi may ara na sang mga negosyante nagarinyon isang ila sining business permit.
Ti isa na sa mga requirements sa renewal sa business permit ang pag-secure sang FCIS or Fire Safety Inspection Certificate or FSIC. Ti nag-issue na sang Fire Safety Inspection Certificate ang Bureau of Fire Protection, no? Gakandak na sang Fire Safety Inspection ang Bureau of Fire Protection, ginakantuan na nila ang mga establishment kag gina-check na kung may mga fire exit kamo, kung may mga fire extinguishers kamo, ang inyong fire extinguishers kung gagana pa na or basi kag bato na ng sulod niya na, no? Ti mga kasubong sina kung ang isa ka establishment abi kinahanglan sang sprinkler system nga once may ara sang alarm abi may or isa pa na no mga fire alarm system, no? Kag kung may kalayo abi dati ma-activate ang sprinkler system nga ma-spray siya sang tubig nga makabulig hopefully sa pagtap na nga hindi na maglaptap ang klayo, no? Ti may mga kasubong sina ti kung ang isa ka establishment makitaan nga may mga kakulangan siya, no? Pareho abi ang iya sining fire extinguisher expired na or ang iya sining sprinkler system ti guba na, no? Ang ginahimo kuno iya sa iban nga lugar, syempre i-comply niya ang kulang mabakal sa bag-o nga fire extinguisher or ipakayo niyang iya sining sprinkler system, ti gina refer kuno sa iya sa taga BFP sa ilang nga mga kilala nga mga supplier, no? Either pamilya nila or ang iban guro ti basi sila gid mismo ang tag-iya, dami lang galing ang may ginhimo lang sila nga mga dami para nga may sigurado na iya sila nga market kag may sigurado na iya sila nga customer. Ti kun ikaw abi negosyante taga BFP na gid nagahambal sa imo nga didto kabakal sang fire extinguisher sa amo nga baligyan, ho ma-whereas ka pa ti syempre tendency mo masunod kagid sa aton sini nga mga kabumbo. Ti iba na sa mga dalagko nga mga establishment pareho sa mga kondominium, bulk sinang ilang pagbakal, no? Tagpila ka mga fire extinguisher mangumpra na sila, amo man ang ilang sini nga sprinkler system. Ti may ara kuno sang isa ka insidente, isa ka building owner sinukot sang 30 milyones pesos para mag-comply ina sa taga Bureau of Fire Protection. Ti makan mo magluwas sa overpriced equipment kun sa Department of Public Works and Highways sa bidding sa mga proyekto may kalo-kalo bidding or ang kilala ko pa may binating bidding, no? Pareho bala sa itlog nga ginabati ti ang taga DPWH na mga bidding na sa mga infrastructure projects ginabati man nila na parang ang awardan ang favored contractor man nila favored contractor ni Kong or si contractor man mismo. Tiya mo man na sa BFP may procurement man na sila, gapamakal sila sa mga bag-o nga mga fire trucks. Isa na sa mga subjects ng ilan sila nga procurement. Tiya nagkakatabo according sa kay Secretary Rimulya sa mga fire trucks sa iban niya ha, no, way taga hambal nga diri sa Iloilo or diri sa Region 6 sa iban nga lugar bakal sila fire truck. Ang head sang procuring entity ang sang BFP kun regional director abi or kun taas pagid, no, involved sa procurement sa mga fire truck, gapaldo sang as high as 1.5 million pesos per fire truck. Isa ka fire truck 1.5 million ang paldo or kickback komisyon ni sir or ni ma'am da. Ti mabakas man, no? So kung makalokalo nila or mabati nilang bidding kung diin sa bakal sang fire truck kag na-award sa ila sining favored contractor, ti pasalamat si contractor, ari imo komisyon, no? May extortion pagid kuno sa mga permits sa maning nahambalta nga ti ga secure na sila sa mga clearances sa BFP ang mga negosyante, no? Ti may mga fire inspectors na or may mga gina-designate na ang mga fire stations nga ikaw da assign sa inspection sa mga building ha
O renewal subong sa business permit, kamuda assign na sa pagpadulong sa mga establishment kag i-check to kung anong ila sining mga kakulangan da. Ti ang ginahimo kuno iyasang iban, no? Hindi nila anay pagtagaan pag-isyuan sang Fire Safety Inspection Certificate ang isa ka establishment. No, hindi nila pag-isyuan sang occupancy permit. Kay nga, ginambala nila anay nga bakal ka anay bag-o nga fire extinguishers. Pakayo anay ang imo sini nga fire alarm system. Ang imo nga water sprinklers da kayo anay. No, kag para dasig didto ka na ng bakal bala sa amonio kay didto ya way na to ya sang duro pa nga rikubitos sa paghambal mo nga mabakal ko nga gintudlo ko di sa taga BFP. Insigida ara ng item, no? Pero ti part na sang ilang modus nga ginanegosyohan niya nila o ginapangwartahan nila ang ini nga sistema. Isa pa gid sa alleged scheme dira sa Bureau of Fire Protection ang during sang hiring sang mga bag-o nga mga fire personnel. No? Kung sinong ma-apply, ang mga ga-apply, interesado nga makasulod sa Bureau of Fire Protection, may ara kuno yang nga iban nga secured na nga ma-hire ka, nga mangin Fire Officer 1 nga na, secured na. Basta, bayad ka lang 500,000 pesos. Tunga sa milyon, no? 500,000 pesos. Ti ambot kun amo gid man kung nagkakatabo gid man kag kung tag 500,000 pesos gid man. Iban siguro yati basi hindi man kalabot gid sang 500,000 pesos basi depende man sa capacity sang aplikant. No? Ti bani nga mga aplikante ni nagikan sa mga pigado sini nga mga pamilya. Sila ang nakagraduate kag sila ang ginasaliganda nga makabatak-batak sa ilan sini nga pamilya sa kapikaduhon. Amo na nga nagsulod sila sa BFP, nagsulod sila sa gobyerno, kay ti sa gobyerno, siguradong imo sini nga karir da. Kung magtiner ka lang da, pag retire mo sa ulihi, mapaldo ka man da sa imo sini nga pensyon. And while ara kaya sa government, damo sila sang mapautang sa imo. Damo sa mga loan opportunities para sa imo da, no? Maayong imo sining posisyon or sitwasyon kung ara ka sa gobyerno. No? Pati ini kuno ya ginapatos sang pila ka mga opisyal sa Bureau of Fire Protection nga ginabaligya nila ang posisyon sa mga aplikante. No? Ambot lang kung aplikante ini nga mga bag-o nga mga fire officers or iban siguro basi naga-apply for promotion from FO1 ma-apply to FO2, kung ma-promote ka, magtaas ranggo mo, ma-increase ka sa sweldoan sa benefits mo. No? Fire Officer 3 ka, mapapromote ka sa Senior Fire Officer 1 na. No? Or Fire Senior Inspector ka, mapapromote ka sa Fire Superintendent na. Basi dira may araman sang kabihay. Inga hindi lang niya sa application sa aton sini nga mga kabumbo. Amo ni nga target kuno karon sang Department of the Interior and Local Government nga mangsipa pagid sang 20 ka mga BFP officials, no? Ang na-mention naton kay nga natabo sa iban nga lugar, abi nyo lahog-lahog lang ang akon nga natabo sa iban nga lugar para nga hindi lang mag-focus diri sa Iloilo. Actually ni, no, natabo ini sa Bureau of Fire Protection sa Quezon City kag sa Bureau of Fire Protection sa National Capital Region. Dito iya sa BFP sa Quezon City, ang isa nila to ka opisyal gin kakas na. Ang sa National Capital Region, bot siningon sa Regional Office sang BFP sa NCR, gin kakasaman tong isa nila sini ka opisyal kay napang imbestigaran na parte sa sining ilaya sining modus sa mga fire extinguishers nga gina-overprice nila tag doble or triple kuno ya ang presyo. Ti ang negosyante nga hindi na gusto mo kag may kwarta man ti mabayad na lang kay ti kun hindi siya da karon magbayad di siya magpasugot
madelay ang iya sining business permit, ang iya sining building permit, di kundi apektado ang iya sining negosyo. Di tagpilahon balang fire extinguisher subong. Nag-canvas ato nagligad sa kilala tao, engineer, ang gagmay ni gali nga mga fire extinguisher sa ginang pang balay lang bala, no? Tag 1 kilogram to 2 kilogram sining fire extinguisher, nagabili na tag around 800 pesos. Ang ginagamit na iya sa mga negosyante, mga dalagko na sa aton sini nga mga kabombo, tag 2 kilograms to 5 kilograms, tiga range sina kuno from 1,200 pesos to 4,000 pesos. No, mga industrial sized nga mga fire extinguishers. Ang pang household use lang yati inang tag 1 kilogram, tag 2 kilograms lang, gagmay lang na. No, ang mga dalagko yati amaning iya sa mga negosyante. No, may ara na nga standard ang 4.5 kilograms nga dry chemical extinguisher nga amo ni kuno ang kalawanan sa mga ginagamit sa mga balay kag sa mga opisina. No, nga kung mag-expire na siya, daw pwede mo na siya kuno mga ma-refill or kung maubos na bi, pwede mo siya ma-refill. Tag 2,000 to 5,000 pesos. Times 2 mo na. Times 3 mo na 5,000 pesos, ma 10,000 pesos siya or ma 15,000 pesos siya. Paldo-paldo si Sir Chip sa BFPA. 32 minutos sa nakaligan sa alas 9 sa agaiban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa Udto. Sanbay magasunod ng aton sini nga mga matahom nga mga drama, mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donnie Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!